Pangalagad sang Bombo Hanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 radio network kinakantri ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sang Lunes, Mayo 1 tuig 2023. Aton subong ginasahulog ang Labor Day. Paghatag sang pagtahod subong man kabilinggan sa aton siniiyang mga trabahante. Sa aton sining mga kabombo, nagapalayag kita diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang the number 1 and most trusted radio network in the country. Sa gihapon, ini ang imo alaga nimo ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapaunag karon nga mga balita, retired uniform personnel nagpaligayon sa rally sa pag-upo sa MUP o kon Military Uniform Personnel Reform Bill ni Finance Secretary Jokno. Sa dugang pang mga balita, Chairman sang Committee on Public Utilities nagpanumdom nga gamiton sa insakto ang tubig kag kuryente, hindi magsalig pirme sa gobyerno sa dapat kaugalingon sini palang makahibalo na magdisiplina. Iloilo Governor Defensor Arthur Defensor Jr. ginpahibalo sang Department of Energy nga nagmando na si President Bongbong Marcos sa NGCP nga i-address ang power crisis. Ang resulta sang lapnagon sini nga blackout sa Panay Island, Guimaras, Negros. Sa dugang pang mga talupang doon karon nga mga balita, Mayor Jerry Treñas ginmando ang pagkinot sa paggamit sang kuryente sa Iloilo City Hall. Samtang Bureau of Fire Protection ginalantaw 3 ka mga anggulo sa rason sang sunog, posible kandila, may nagluto kag sigarilyo sa sining sunog nga nagluntad sa Rizal, Palapalados. Samtang anay miyembro sa Philippine Constabulary ginadumdum ang inagyan subong nga Labor Day. Muni madalang kuha ng mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri lamang sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto. Sa aton sining karon nga mga kabombo, nagahilapit na ang adlaw sa Grand Draw sa Buena Mano Salvo Year 17 na promo. Ganyan pa ang ginahulat mo dira. Maghimo na sang madamo sini nga entries, kay kung damo ang imo sini nga entries dako man ang imo sini nga tsansa nga magdaog no sa aton sini nga mga kabombo. Kay sa promo sang Bombo Radio, way diya sang hokus-pokus, way man iya sang tinuntuhanay, matutuod nga tagpalasakop diriya ang nagadao. Gani kung mapisan ka lang nga maghimo sa imo sining mga entries, damo ang imo sini iyang ihulog, dako man ang imo sining nga tsansa nga magdaog. 8.5 million total prizes nationwide ang nga panagtag sa Pabuena Mano para sa inyo sa Buena Mano Salvo Part 17 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Magdaog sang libo-libo sini nga papremyo adlaw-adlaw halin Lunes tungtong Biyernes kag bantayan sa aton sini nga mga kabombo kada Sabado nga aton sini nga barangayan ha. Sa diin magapatigayon kita sang draw mismo sa barangay nga aton sini napilian. Tama lamang kahapos ang magpasakop sa Buena Mano Salvo Part 17 na promo. Magbaka lang sa sponsor products kag tipunon ang proof of purchase. Isulod ini sa puning nga sobre. Ang required nga proof of purchase kag sagwa sa sobre, isulat ang imo sini nga pangalan, address, signature, contact number, name of proof of purchase kag week number sa aton sini nga mga kabombo no? Sa sini iya nga mga tinion, tisarang ikaw nga makahulog sa week number 7 na. Now, promo title naton is Buena Mano Salvo, Year 17 promo. I-address ini, care of Bombo Radyo Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ihulog inyo sini nga mga entries sa malapit nga designated drop-box center sa inyong lugar o kon mismo sa istasyon sang Bombo Radio, inigani Star FM. Sa aton siniiyang nga mga kabombo, may mga designated drop boxes man kita sa mga kabanwahanan kag kada Huwebes ginatipon ina sa aton sini nga Bombo Patrol. Hindi lamang isa, duha, tatlo, ukon, apat, ukon 5 ang pamaagi nga tsansa nga magdaog sa aton siniiyang nga promo. Ang mga tsansa sa aton sini nga mga kabombo ti adlaw-adlaw
Monday to Friday. May lawagon sini tatlo ang mga daog sa taga 500 pesos nga cash. Kag transistor radio nga wala iya naka-fix dial, wala gin kapon sa isa lamang ka istasyonan. No, may flashlight, LED light, pwede sa kuryente, pwede man sa battery, rechargeable pa, kag may sticker pa sa Bombo Radio. Limited edition lamang ini ha. Hindi mo niya makita sa mga tiendahan nga ginabaligya. Ang pinaka-the best ini nga feature niya, wala nakalansang, wala naka-fix dial, sa isa lamang iya ka istasyonan, why nakalansang abi sa remen, sa Action Radio, sa Super Radio, o kung ano man nga FM station. Sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Ang daily winner nga makadala sang fixed dial radio makabaton sang additional 500 pesos dugang sa iya sini nga regular price. Paglawag abi sa imo sini iya nga pangalan nga Ninito Dagob. Paglawag Ninito Dagob, ti ikaw Ninito Dagob nagdaog ikaw sang 500 pesos nga cash plus transistor radio nga wala naka-fixed dial, may LED light, may flashlight, rechargeable, pwede sa battery, pwede man sa kuryente. Ti pagkuha nimo sang guaranteed price mo sa aton sinima kabombo, may dala pagid bi ikaw iyang radyo nga naka-fixed dial o kun gin kapon sa isa lamang ka istasyonan, gin kapon abi sa remen, gin kapon sa aksyon, gin kapon sa Super Radio, gin kapon sa naman nga FM station. Tala diri kay pa-check taton sa aton sinima technician diri kag kon na mapiho ina, may dugang nga 500 pesos pagid ikaw. Sa aton sinimag kabombo sa nagahilapit na lamang nga Grand Draw, may guaranteed price pa kita per area. First prize 15,000, second prize 10,000, third prize 5,000 pesos. Sa Grand Draw, may 4 ka regional winners nga tag 50,000 pesos. Mahalin sa NCR, Luzon, Visayas kag Mindanao. Ari pagid sa Grand Draw, may 5 pagid ka regional winners, no? Sang tag 1,200,000, 100,000 pesos. Additional prizes halin sa Silver Swan magagikan sa NCR, North Luzon, South Luzon, Visayas kag Mindanao. Kag siyempre sa Grand Draw, sinuayhan ang panibag-o sini nga mangin katapo sa Bombo Radio Philippines Millionaires Club. Kay nagahulat ang 1 million pesos. Isaton sini nga mga kabombo, grabe, dalagko nga mga cash prizes at stake. Now, ti ang imo lamang sinadriya nga pagahimuon, tipon ka lang sa mga sponsor products, himo ka lang sang entries, damuon nimo kay amo na bala ang hambal nila, the more entries you send, the bigger chances of winning. Gani was-was na dira sa pag-imo sinising imo nga entries Pasi ikaw na ang masunod sini iyang milyonaryo ukon magdaog sang ginatos kalibo ukon linibo sini nga mga cash prizes. Oras naton sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga las 11. Diri sa pagpangalagad man sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. May mga reports man kita nga nabaton diri karon mga kabombo kung sa diin aton sining tingwan nga malabot diri pila ka mga hitabo man sa probinsya sa Iloilo. Mga vehicular accident. Kag siyempre sa aton sining mga kabombo paalinton gid sa tanan nga kun way man lang sang importante gid nga hilikoton, hilabi pa iya nga ti holiday man kita subong adlaw. Kung pwede, magtiner na lang sa inyo sini nga puluyana. No, kay padayon iya nga nagasaka ang heat index. No, diri iya sa aton sini nga lugar. Sa karon sa sini nga mga tinion diri sa syudad sa Iloilo, ang heat index nato naglabot na sa 39 degrees Celsius. 39 degrees Celsius. Tino kasubong lang na iya nga nagabatsyag ikaw sa hilanat ukon trangkaso sa sinang nasambit karon nga kapaangon sa panahon diri iya sa syudad sa Iloilo. Ganiti stay at home, mangin hydrated, no? Kung magwa ikaw, pwede man ikaw makadala sa
bulutangan sang tubig bla, no? Mga water jug or water container para iyang ti rehydrated ikaw all throughout the day, no? Sa aton sini nga mga kabombo kay man tuman karon, no? Kapaang sang paniempo. 56 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga las 11. Ang latest information diri nga ginpalabot sa Bombo Radio nga ang aton sini nga presidente ang correct na sa National Grid Corporation of the Philippines kag ginbanduan nga i-address ining power crisis. Kung madungduman Huwebes, Biyernes kag Sabado nagsufrer ang bilog sini iya nga Panay region. Lakip na ang probinsya sang Guimaras kag Negros sa Occidental sang blackout. Ti sa karon sini nga mga tinion natumod na sa National Grid Corporation of the Philippines ang nangin root cause after 4 days of tirelessly working, no? Kag finding nimo o sa aton sini mga kabombo natukiban na gid man ang root cause sang tatlo sini kadlaw nga power blackout diri iya sa may Western Visayas. Ini bangod man nga ang linya kuno sang Central Negros Electric Corporation sa aton sini nga mga kabombo ang mayara sang nagpangatubang sang problema. Amo kuno to ang root cause sa banwa. Kung sa diin ti gilayon man nga nag-akto diri ang aton iya nga mga opisyales sumalin sa aton sini nga mga representative tubtub iya sa aton sini nga alkalde kag subong man si Governor Arthur Defensor Jr. Ti isang damlag lang nagpatawag sang pagsinapol si Governor Toto with Uswag Ilonggo Party List Representative Jojo Ang sang isa iya kapag sinapol via virtual. Kaga dito si Congressman Jojo do first time na to nakita nga nagsampok ang iya sini nga kilay. Kay ti do natak-an man ang isa sang palibot-libot kag wala piho nga sabat sang National Grid Corporation of the Philippines. Ti hambal gani ni Congressman Jojo Ang kagina sa interview sa iya sa Bumbuanay Big Time. Nag-contact ini siya sa miyembro sa pamilya na nga nag-uyat o nagapanag-iya sa National Grid Corporation of the Philippines kag ginpabalo nga basi problemado ang mga tawo sa idalom. Sa aton sini nga mga kabombo ti maga-reflect man kuno sa ila sini. Kag sa karon ti si President Bongbong Marcos ang naghatag na sang instruction sa National Grid Corporation of the Philippines nga gilayon nga i-address ining power crisis nga nagdulot sang massive blackout sa island sang Panay, Guimaras kag Negros sang nakaligad sini nga semana. Bantayan ang bugos sini iyang impormasyon sa aton nga pagpangalagad kay yari ng News Center. News Center, please go ahead. Araw ng Lunes, Mayo 1, 2023 at mga kabombat kay Star Nation, ngayon po ay ipinagdiriwang araw ng paggawa. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita, halos 2 bilyong pisong halaga ng mga pasahod at mga tulong ipinamamahagi ng Department of Labor and Employment kasabay ng Labor Day celebration ngayong araw. Samantala, ilang pasahero dismayado dahil sa kanseladong flights dulot ng pagkawala ng kuryente sa Ninoy Aquino International Airport. Sanhi ng power outage patuloy pa rin inaalam. Yung balasahan naman sa mga senior officials ng Philippine National Police, target ipatupad ni PNP o Philippine National Police Chief Acorda. At sa ating international news, 18 patay habang 33 naman ang sugatan sa pagbulusok ng isang tourist bus sa bangin sa bahagi ng bansang Mexico. Sa sports, balita, LeBron James at Stephen Curry muling magharap sa Western Conference Finals o Semifinals ng National Basketball Association. Mga kabombo ka Star Nation, maligayang araw ng paggawa sa lahat po ng mga manggagawang Pilipino at live nationwide via satellite. Dumako ho tayo sa detalye ng ating mga balita. Pumapalo sa 34 o 34 degrees Celsius ang nitatalang heat index ngayon pong araw batay sa datos ng Bombo Radio Philippines Weather Center.
Inaasahan ding tataas pa ang nasabing temperatura na mararamdaman ng publiko ngayong hapon na maaaring aabot pa raw ng hanggang sa 35 degrees Celsius. Samantala, ipinamahagi ng Department of Labor and Employment ang mahigit 1.8 billion pesos na pasahod at tulong pangkabuhayan sa 313,000 na mga manggagawa sa buong bansa, kasabay po yan ang pagdiriwang ng Labor Day ngayong araw. Ayon kay Labor Undersecretary Carmela Torres, kabilang sa naturang halaga ang mga sahod ng mga manggagawa sa informal sector na na-hire sa ilalim ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o TUPAD program. Sa ilalim ng natulang programa, nasa 267,000 na mga benepisyaryo ang makakatanggap ng kanilang sahod na nagkakahalaga ng 1.3 billion pesos. Liban pa dito, mamamahagi din ang ahensya ng 428 million pesos sa 26,000 na mga beneficiaries sa ilalim naman ng DOLE Integrated Livelihood Program o Kabuhayan Program. Magibigay din ang naturang ahensya ng 68 million pesos na halaga ng stipend sa 10,000 student interns ng pamahalaan. Sa ilalim naman po yan ng DOLE Government Internship Program at gayon din ang 40 million pesos na halaga ng sahod ng mga kabataang mga manggagawa sa ilalim po ng Special Program for Employment for Students. Sa panig naman ng Technical Education and Skills Development Authority, mamamahagi din ito ng starter toolkits sa nagkakahalaga ng 4 million pesos. Una na rin inanunsyo ng Department of Labor and Employment na nasa 74,000 na bakanteng trabaho ang iaalok mula sa iba't ibang sektor sa malawakang job fair ngayong araw. Ang pangunahing trabahong iniaalok sa job fair ay maaaring applyan ng mga job seeker ay ang customer service representative, production worker operators, sales agent, merchandisers, financial consultants at mga barista. Karagdagan sa ating mga balita, ipinanawagan naman ni Vice President Sara Duterte ang isang work culture na may pagpapahalaga sa mas maayos na sahod at mental health, gender-responsive policies at career growth opportunities para ho sa mga manggagawang Pilipino. Ito ay bahagi ng naging ipinabot na mensahe ng Vice Presidente sa kanyang paggunita sa araw ng paggawa o Labor Day ngayon pong araw na to. Kasabay nito ay kinilala ng Vice Presidente ang pangangailangan ng bansa na magkaroon ng mas maraming disente at mas maraming kalidad na trabaho na tinutupad o tutupad at susuporta sa growth ng bawat isa at magsusulong din ng isang work culture na magbibigay kahalagahan at iintindi sa responsibilidad sa global workforce at pamilya ng isang manggagawa. Anya, layunin nito na suportahan ang mga manggagawang ilaw ng tahanan, mga single parents at maging yaong mga working students na magkaroon ng mas maayos na career growth opportunities at personal work fulfillment para sa lahat ng mga Pilipino. Sa naturang pahayag ay binibigyang diin din ng Vice Presidente na ang mga manggagawang Pilipino ay isang mahalagang pundasyon sa pagdating sa nation building at gayon din sa pagpapaunlad pa sa ekonomiya ng buong Pilipinas. Bukod rito ay ipinangako rin ng Vice Presidente na bilang isang kalihim din ng Department of Education ay sisikapin ng kanilang kagawaran na bumuo ng matibay na pundasyon ng kaalaman at kasanayan para sa kahandaan ng mga kabataan para sa hinaharap at makaakit ng mas dekalidad at disenteng trabaho sa susunod na 5 taon. Kuha mo naman tayo ng mga balita mula sa labas ng ating himpilan dahil ilang pasahero raw dismayado dahil sa cancellation ng mga flights dulot ng pagkawala ng kuryente sa Ninoy Aquino International Airport. Habang ang sanhi naman ng power outage sa naturang lugar patuloy pa rin inaalam. May pag-uulat dyan si Bombo Kelly Cordero. Kasabay ng pagguhita ng Labor Day, nakaranas ang Ninoy Aquino International Airport ng power outage at dismayado ang ilang pasahero dahil sa halos 4 na canceled flights dulot ng naturang aberya. Ayon kay Rowena Manlapas, dapat ay papunta sila ngayon ng Butuan. Ginagahan pa raw nila ang pagpunta dito sa Terminal 3 para daw sana walang sagabal at hindi na mahirapan sa pag-check-in. Pero hindi nila inasahan na mawawalan ng kuryente at makakancel ang kanilang flight. Anya pa, sobrang haba ng pila kanina at init. Kaya hindi na sila nakapagtanong pa kung ano ang mangyayari sa kansilado nilang flight. Uuwi na lang daw muna sila sa Calamba at mag-aantay na lang ng update online. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Rowena Manlapas sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. Sobrang ang aga namin dahil in-expect nga namin na para walang sagabal sa
namin pagpasok, inagahan namin. Yung pala, sa ilang oras na pag-aantay namin is na-cancel yung flight. No, hindi nila sinasabi. So, sa totoo lang hanggang ngayon, wala kaming naririnig na kinancel ang flight. Kaya nagbaka sakali pa rin ako, pumunta ako ng Cebu Pacific sa office. Pero sa sobrang dami ng tao, hindi ko na tinangkapang pumasok. Kasi sabi naman ng mga staff is kailangan online na lang daw. Kaso sa sobrang init, yung mga iba na nakikita ko na maraming bagahe, may mga matatanda at bata na naiinitan. Yung iba lalo na nasa ibang bansa pa galing, umuwi dito para lang makita yung pamilya nila. Tapos ganun, sabay cancel. Samantala, iisa rin ang hinaing ni Elizabeth Bata na kanselado din ang flight na dapat ay kaninang alas 4 pa ng madaling araw. Sa ngayon, mag-aantay daw sila ng asawa niya ng sundo dahil uuwi na lang daw sila, hindi rin nila alam kung ano na ang gagawin. Wala rin daw kasing update ang paliparan kung ma-refund ba ang kanilang flight o kung kailan ang kanilang rescheduled flight. Pakinggan pa natin ang pahayag ni Elizabeth Bata sa panayam ng Bombo Radio. Uwi na kami. Na-cancel na po yung mga aeroplano. Wala nang biyahe kasi na sila. Na-cancel na. Hindi naman kasalanan nila. Nagkaroon lang na aberya. Aberya lang. Nasira lang yung system nila. Pero wala na rin kami masakyan. Panawagan nila sa mga otoridad ng NAIA at Meralco na sana ay hindi na maulit ito at ayusin ang kanilang trabaho para hindi na makaabala ng mga nagmamadaling pasahero. Nauna nang naiulat ang pagkawala ng kuryente kaninang alauna ng madaling araw at kinumpirma ito ni Transportation Secretary Jaime Bautista. Anya, gumamit naman daw ng power generator kaninang umaga ang naturang airline para masakop ang mga mahalagang function gaya ng check-in operations. Nakaranas naman ang mga pasahero ng congestion, pagkawala ng tubig sa mga banyo, pagkawala ng air conditioning at hindi paggana ng escalator at elevator. Patuloy namang tinitingnan ngayon ng Manila International Airport Authority Engineering Team kasama ang Meralco Technical Personnel ang sanhi ng pagkawala ng kuryente. Sa ngayon, bumalik na nga ang kuryente dito sa NAIA Terminal 3 pero patuloy pa rin humihingi ng paumanhin ng Manila International Airport Authority sa mga pasahero ng naturang paliparan para sa abalang na idulot ng power outage. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero na ulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Update pa rin po tayo mamaya mga kabombo sa mga dagdag pang development dyan sa Ninoy Aquino International Airport. Kaugnay pa rin po dito sa naranasang power outages dahil sa pagkaabalahon nitong mga flight sa maraming mga flight routes sa buong bansa. Samantala sa ibang mga balita ho tayo, ipinadala ng Philippine Navy ang missile frigate na BRP Antonio Luna na kabilang sa inaugural ng ASEAN-India Maritime Exercise o ang tinatawag na IME sa 2023 sa Singapore. Mula ho ito sa Mayo 2 hanggang Mayo 8. Tampok sa isa sa gawang maritime drill ang mga harbor at sea events na layong mapahusay pa ang interoperability at palitan ng best practices ng mga kalahok na hukbong pandagat sa Asia-Pacific region. Pinangunahan ni Fleet Marine Ready Force Commander Brigadier General Edwin Amadar ito hong send-off ceremony ng 140-man contingent ng Naval Task Group na 80.5 sakay ng BRP Antonio Luna na isinagawa sa Naval Operating Base sa Subic noong araw ng Huwebes. Nagsagawang mga crew ng barko ng visit, board, seizure at search training kaugnay sa pagkapture sa barko ng kalaban para sa counter-terrorism at paglaban sa smuggling at piracy na pinangungunahan ng Naval Special Operations Command habang naglalayag patungo sa Singapore. Ang partisipasyon ng Philippine Navy sa naturang maritime exercise ay pagkumpleto sa requirement para malinang ang kakayahan ng kanilang mga personnel sa dumaraming modernong assets ng buong Philippine Navy. Samantala, ang Department of Energy, local government unit at ang electric company nagsagawa raw ng inquiry sa National Grid Corporation of the Philippines kaugnay sa unscheduled total blackout sa buong Western Visayas. May pag-uulat dyan ang Bombo Radio Iloilo. Nagsagawa ng inquiry ang Department of Energy kaugnay sa malawakang power blackouts sa buong Western Visayas.
Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Uswag Ilonggo Party List Representative James Jojo Ang, sinabi nito na maliban sa Department of Energy, kabilang rin sa mga dumalo sa inquiry ay ang mga opisyal ng Energy Regulatory Commission at mga power suppliers and distributors kagaya ng More Electric and Power Corporation, Capiz Electric Cooperative, Guimaras Electric Cooperative, Iloilo Electric Cooperative at Aklan Electric Cooperative at Central Negros Electric Cooperative. Dumalo rin dito ang mga local government unit officials kung saan isinagawa ito sa Iloilo Provincial Capital. Ayon kay Ang, hininga nila ng paliwanag ng National Grid Corporation of the Philippines sa nangyaring total blackout na wala umanong abiso na inilabas. Sa ngayon, anya pinag-aaralan na nilang pagpapatubad ng sanksyon sa nasabing pribadong kompanya. Anya bilang isang tagahatid ng kuryente, nararapat na gampanan nila ang kanilang tungkulin na pangalagaan ng mga pasilidad na naghahatid ng kuryente sa riyon, alinsunod sa pamantay na itinakda ng Philippine Grid Code at Transmission Development Plan. Dapat rin anya na magbigay sila ng pang-araw-araw na sitwasyon ng kuryente sa pamamagitan ng pagtukoy sa magagamit na kapasidad, system peak at gross reserve. Gusto lang nating pasalamatan ang Department of Energy sa pagpanguna ni Secretary Popo Lutilla, ang sa ARC and ang sa NGCP. Nakikiusap lang kami, no, mga Ilonggo, na kung po pwede, bigyan na naman ng importansya yung nangyayari ngayon sa aming rehiyon. Kung po pwede, as early as possible, gawin nyo anong dapat ninyong gawin. Si Uswag Ilonggo Party List Representative James Jojo Ang. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 13 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Update din po tayo mamaya dito sa pagbisita ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. doon sa Estados Unidos. Samantala humuna ilang araw matapos maluklok bilang bagong hepe ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas, sinimulan na ni Chief Police General Benjamin Acorda Jr. na suriin ang performance ng mga key officials ng buong organisasyon. Ayon kay Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Redrico Maranan, ito ay sa kadahilanan na ang naistignan ni General Acorda ay ang mga statistics accomplishments ng mga commander ng PNP o ng Philippine National Police bago siya magdesisyon hinggil sa panibagong balasahan sa mga opisyal ng pambansang pulisya. Ito kasi anya ang magiging batayan ng PNP Chief kung kakailanganin ba na magpatupad ng panibagong rigodon sa mga opisyal o hindi na. Kasabay ng paniniguro na ang mga susunod na police officers na mapopromote sa kanilang mga serbisyo o ranggo ay malinis mula sa pagkakasangkot sa mga ilegal na gawain, partikular na sa operasyon ng ilegal na droga. Ngunit nilinaw niya na sa ngayon ay wala pang isinasagawang major reshuffle sa buong hanay ng kapulisan at kung magkakaroon man aniya ay dahil ito sa napipintong pagre-retiro sa serbisyo ng karamihan sa mga senior officials ng Philippine National Police. Kinakailangan kasi anyang agad na mapunan ng mga mababakanteng posisyon lalo pat karamihan sa mga third level officers o officers ng pambansang pulisya ay nakatakda ng magretiro ngayong taong ito. Karagdagan sa mga balita ho natin mga kabombo, Pangulong Marcos tiniyak na walang mangyayaring government takeover doon ho sa kabila ng naranasang mga power outages sa Visayas region. At siniguro din ho niya na ang Pilipinas ay hindi gagawing staging post sa anumang military action. May nakuhang report po dyan si Bombo Annalyn Soberano. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na walang mangyayaring government takeover sa kabila ng nararanasang palagiang power outages sa Visayas region. Aminado ang Pangulo na sadyang hindi sapat ang power supply na dahilan sa pagkakaroon ng brownout ngayon. Binigyang diin ng Pangulo, gumagawa na ngayon ng hakbang ang gobyerno para tugunan ang nasabing sitwasyon, partikular ang nararanasang brownout sa Negros Island. Sinabi pa ng Pangulo, ang nagkaproblema kasi ngayon ay ang Negros at Panay Island. Ang irony nito ay mayroong surplus na kuryente ang nasabing rehiyon. Dagdag pa ng Pangulo, ang dahilan ng pag-brownout ay dahil sa distribution system na kasalukuyang tinutugunan na. Tinutukoy na ng National Grid Corporation of the Philippines kung ano ang sanhi ng power outages sa mga apektadong probinsya sa Panay Island. Sa kabilang dako, wala pang nakikitang dahilan si Pangulong Marcos na ibalik ang mandatory na pagsusuot ng face mask kasunod ng pagtaas ng COVID-19 cases sa bansa. Ayon sa Pangulo, imbes na ibalik ang pagsusuot ng face mask, dapat
at hikayatin ang mga kabataan ngayon na magpabakuna laban sa COVID-19. Dagdag pa ng Chief Executive, ang mainit na panahon sa bansa ang nagiging dahilan sa pagiging vulnerable ng mga tao sa COVID-19. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. We're still going to be able to do it. But it looks like we will have to conduct again, especially for young people. We will have to conduct again a vaccination push para mabawasan yan, especially with people being a little bit, nahihirapan na nga dahil sa init. That it breaks down the hinihinang katawan, and that will make them more vulnerable to COVID again. So, tingnan natin kung may guidance ang yata guidance and QH. I hope we don't have to. Samantala, tiniyak naman ni Pangulong Marcos na hindi niya papayagan na ang Pilipinas ay gagamitin bilang staging post sa anumang uri ng military action. Ito ang sagot ng Pangulo nang tanungin siya kaugnay sa role ng Pilipinas sa Indo-Pacific region. Binigyang diin ng Pangulo na hindi manghihikayat ng anumang provocative actions ang Pilipinas. Inihayag naman ng Pangulo na nakikipag-ugnayan na siya sa Beijing kaugnay sa nangyaring insidente na kinasangkutan ng barko ng Philippine at Chinese Coast Guard na muntik ng magbanggaan. Hindi naman binanggit ng Pangulo kung sino ang kanyang nakausap na Chinese official. Pero sinabi ng Pangulo kanyang ipinarating sa China na ang mga ganitong insidente ang iniiwasan ng Pilipinas na mangyari dahil napakadelikado. Binigyang diin din ng Pangulo na kanyang ipinilit na dapat nang buuin ang isang high-level communication sa pagitan ng dalawang bansa para hindi na maulit ang muntik ng magbangga ang barko. Anya, tapos na ang detalye sa side ng Pilipinas at ang kanilang hinihintay ngayon ay ang tugon ng Beijing. Inatasan na rin ng Pangulo ang Philippine Coast Guard at Department of Foreign Affairs na magsagawa ng mapping sa fishing grounds ng Pilipinas para igiit na ang nasabing lugar ay teritoryo ng Pilipinas. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Simple lang ang role natin sa Pilipinas. We work for peace. We work for peace. We will not encourage any provocative action by any country that will involve the Philippines, any provocative action will involve the Philippines by any other country. We will not allow that to happen. We will not allow the Philippines to be used as a staging post for any kind of military action. All we are worried about is the peace and the safety of our people, both here and abroad, and that's the main consideration. So, in my view, that. Ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! 19 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga mahalagang balita, mga kabombo, Caster Nation, ang Department of Justice aminado na mayroon silang natatanggap na mga bagong pangalan na may kaugnayan daw ito sa pagkawala ng ilang mga sabungero, ngunit iginiit ng ahensya na matibay ang ebidensya na kailangan upang makasuhan ng mga to. May dagdag na report po dyan si Bombo Victor Liantino. Aminado ang Justice Department na mayroon pang mga bagong pangalan na natatanggap ang kanilang ahensya na sangkot umano sa pagkawala ng mga sabungero. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, bagamat nagsisilabasan ng mga pangalang ito, ay kinakailangan pa rin ng matibay na ebidensya upang maihain ang mga kaukulang kaso. Ito ang naging pahayag ng kalihim matapos nga nasabihin ng mga pamilya ng mga nawawalang sabungero na kilala nila ang dumukot sa kani-kanilang mga mahal sa buhay. Anila, malalaking tao ang nasa likod ng pagkawala ng kanilang mga kaanak, ngunit hanggang sa ngayon ay hindi pa rin ito nasasampahan ng kaso. Binigyan din ng kalihim ang kahalagahan ng ebidensya upang umusad ang kaso laban sa mga akusado. Sinabi pa ng opisyal na kung matibay ang pruweba ay maaari nila itong madala sa husgado upang masimula na ang pag-uusig sa mga sospek. Kaugnay nito, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Mastermind, merong suspicions, may sinasabi yung mga tao, kaya lang ang problema nga, pag inalaman mo na ebidensya, wala akong lumalabas sa ebidensya.
ang trabaho kasi namin dito ay magbuo ng kaso na base sa ebidensya ay pwede namin dalahin sa husgado upang sila po ay mausig at mapagbintangan ng sala upang sila po ay masentensyahan kung sila po ay makikita na may kasalanan. Yun po yung trabaho natin dito. Kailangan po na ebidensya. Yan ang naging bahagi ng pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Una rito, inihayag ni Remulla na nakatakda silang bumuo ng tracker team upang matukoy ang lokasyon ng mga paunang sospek sa pagkawala ng mga sabungero sa Manila Arena noong nakaraang taon. 4 na buwan na kasi ang nakakaraan ng ihain ng warrant of arrest laban sa 6 na sospek, ngunit hanggang sa ngayon ay hindi pa rin ito nahuhuli. Kung maalala, nagbigay rin ng 6 na milyong pabuya ang Justice Department sa kung sino man ang makapagbibigay ng eksaktong kinaroroonan ng mga akusado. Para sa Bombo Network News, Bombo Victorian Team nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Inaasikaso na ng Overseas Workers Welfare Administration ang repatriation o commercial flights pauwi ng Pilipinas ng mga inilikas sa 340 Filipino mula sa bansang Sudan. Ayon kay OWA Administrator Arnel Ignacio, naligtas na nailikas ang mga Pilipino palabas ng Sudan patungo sa Cairo, Egypt kung saan naroroon ang embahada ng Pilipinas. Inihag din ng naturang opisyal na ang bawat Filipino evacuee kabilang ang mga estudyante ay makakatanggap ng $250. Una nang nangako ang gobyerno ng Pilipinas na magbibigay ito ng tulong pinansyal sa lahat ng mga Pilipino na naapektuhan ng kaguluhan doon sa Sudan. 3 linggo na ang nakakalipas mula sa sumiklab ang labanan sa pagitan ng Sudanese military at paramilitary forces sa Khartoum, kabisera ng Sudan at sentro ng kaguluhan sa kabila pa ng pinalawig na ceasefire na nakatakdang magpaso sa linggo. Batay sa Health Ministry, umaabot na sa 528 katao ang napatay habang nasa 4,600 naman ang nasugatan dahil pa rin sa nagpapatuloy na labanan doon sa Sudan. Bombo Sports News. Sa ating sports balita mga kabombo Caster Nation, muling maghaharap ang dalawang NBA legend na sina LeBron James at Stephen Curry matapos kapwa-umusad ang kanilang team sa Western Conference Semifinals. Ito'y matapos talunin ng Golden State Warriors ang karibal na Sacramento Kings sa Game 7 sa score na 100-120 sa unang elimination round ng playoff 2023. Sa nasabing game, nagbuhos si Warriors superstar Stephen Curry ng 50 points at 8 rebounds habang muling kumamada ang kanilang center na si Kevon Looney ng 21 rebounds. Sa ganda ng naging performance ng Golden State Warriors, walang nagawa ang Kings lalo na at nalimitahan lamang ang kanilang star na si De'Aaron Fox ng hanggang sa 16 points at 6 na assists. Sa pag-usad ng Warriors sa semifinals ng Western Conference, muli nitong makakaharap ang matagal na panahong naging karibal na si LeBron James ng Los Angeles Lakers. Maalalang sina Curry at King James ay may 4 na beses na nagharap sa NBA Finals noong si LeBron ay nasa Cleveland Cavaliers pa lamang. Sa 4 na beses natapatan ng dalawa, nakatatlong panalo rito si Curry. Pero ngayong season, 3 beses na tinalo ng Lakers ang Golden State Warriors sa 3 pagkakataon na kanilang pagkaharap sa regular season. Yung dalawang star ay kapwa may 4 na championship ring. Samantala, gaganapin ang unang bakbakan ng dalawa sa Mayo 3, oras sa Pilipinas sa home court ng Golden State Warriors. Pakinggan po natin mga kabombo ang bahagi po na naging pahayag nitong si Stephen Curry, ang superstar ng Golden State Warriors, sa pamagitan po ito ng ating Bombo International News correspondent sa Estados Unidos na si Dr. John Melo. You know, having been down 0-2 in this series, like nothing's guaranteed. You don't take anything for granted, and it is special to know, you know, from the first series we played him in Cleveland 14-15 or 14-15 season to now. You know, we're blessed to be playing at this level still, and excited about a new chapter. 2 teams trying to, you know, keep your season alive and chase the championship, and that's what it's all about. Bahagi po yan na naging pahayag ni Stephen Curry, ang superstar ng Golden State Warriors na nagbuhos nga ho kanina hanggang sa 50 points, 8 rebounds.
Karagdagan pa rin sa ating mga balita mga kabombo. Dumako tayo sa ating mga provincial news. Diyan sa may bahagi po ng Bacolod, yung dalawang naagnas na bangkay, pasintabi po sa mga kumakain sa oras na ito, natagpuan po sa lungsod ng Bacolod. May nakuang report po dyan ng Bombo Radyo Bacolod. Natagpuan ang dalawang bangkay sa loob ng tamburong sa Barangay Felisa, Bacolod City kahapon. Ayon sa 16 na taong gulang na bata na si alias Joe, habang naglalaro ang mga ito malapit sa tamburong, kanilang naamoy ang masangsan na amoy na parang patay na hayop. Kanila itong nilapitan at dahil sa paniniwalang ito ay patay na baboy at tinapon doon sa lugar, kanila itong tinusok ng kahoy at laking gulat na lamang nila na makita ang ulo ng isang tao. Dali-dali ang mga ito humingi ng tulong sa mga nakakatanda at nang pinuntahan ng mga residente na tiniskobrehan na hindi lamang isa kundi dalawang bangkay ang nasa loob ng tamburong. Ang isang bangkay ang mismo nakita nila ni Joe, habang ang isang bangkay naman ang nasa kabilang parte ng tamburong na nakasilid sa sako. Nang dumating ang scene of the crime operation at punerarya, unang kinuha ang bangkay na hindi nakabalot sa sako at nakitang maliit na lamang ito dahil ito ay naaagnas na. Samantala, ang bangkay naman na nakabalot sa sako ay bloated na at ito ay nadiskubrihan na isang lalaki. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Richard Fajarito, ang station commander ng Bacolod Police Station 10, hindi na matukoy kung babae o lalaki ang isang bangkay dahil ito ay nasa advanced state of decomposition na, subalit positibo naman na lalaki ang isang bangkay. Sa ngayon, wala pang identity ang dalawang bangkay at hindi na rin malaman kung mayroong mga sugat o anong dahilan ng pagkamatay ng mga ito. Patuloy na rin ang sinasagawang investigasyon ng Bacolod City Police Station 10 upang matukoy ang pagkakakilanlan ng mga biktima at ang sanhi ng kanilang pagkamatay. Doon din sa ilalim ng daanan ng tubig sa tamburong o kaya sa concrete ba na daanan ng tubig. Hindi ka natin ma-determine yung isa kasi galantay na yung isa doon na positibo na lalaki yun. Wala, hindi naman kasi wala na, agnas na. Hindi malalaman kung may sugat. Yung katawan, halos So, yan, pinapabilitan namin sa mga bayan, sa mga police station, sa at mga nawawalang tao para panahon nalilig namin ng investigation. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Bacolod para sa Bombo Network News. Ito, si Bombo Glory Faith Alciario para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo! Entertainment News. Samantala, hataw sa Tag-Araw 2023 Hip-Hop Dance Competition na hatid ng Bombo Radio at Star FM Dagupan para sa mga selebrasyon ng Bangus Festival at Pistay Dayat 2023. All set na ngayong araw. May pag-uulat dyan ng Bombo Radio Dagupan. All set na ang Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan para sa gaganaping hataw sa Tag-Araw 2023 Hip-Hop Dance Competition ngayong araw bilang bahagi ng pagdiriwang ng Pistay Dayat at Bangus Festival 2023 sa probinsya ng Pangasinan. Magtatagisan sa galing sa pag-indak at pagsayaw ang nasa 11 mga grupo ng mananayaw mula sa iba't ibang parte ng probinsya ng Pangasinan sa Amphitheater Bunuan, Tondaligan sa lungsod ng Dagupan. Ang mga grupong maglalaban-laban ay ang Dark Aces Family, Uno Fuerte, United Alliance, Uzorubios Finest, The Big Cheese, Baluarte de Norte, Movers Family, Rage Family, Human Tribe, Alternative Crew at Underdogs. Aasahan namang makapag-uuwi ng cash prizes ang magwawaging grupo kung saan naabot sa 10,000 pesos ang maiuuwi ng mangungunang grupo habang makakatanggap ng 8,000 pesos ang second winner at 5,000 pesos naman para sa third place winner at makakatanggap naman ng 1,000 pesos ang mga hindi mapapalad na manalo. Bukod pa sa naturang kompetisyon ay marami ring hatid na palaro para makapagbigay aliw at cash prizes sa lahat ng mga residente. Sa mga nanonood dyan, sa mga nakikinig, punta kayo mamaya sa Dagupan Dance Contest po, hataw sa Tag-Araw. For sure makikita kayo ng mga kakaibang dancer na magagaling dito sa Pangasinan. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Dagupan para sa Bombo Network News. Bombo Laimi Perez para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Luzon, Visayas at Mindanao, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News o Bombo Network News Noontime Edition mula ho rito sa Makati News Center. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik ta diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Si Mayor Jerry Treñas may ginapagwa nga mando sa Iloilo City Hall. Ini amo ang pagkinot sa paggamit sa kuryente. Ini may kang tanan man banwa sa na-eksperyensya naton nga power blackout. Kag kung sa diin, ang una sinadri nga rason nga ginapayag kulang sa supply sa kuryente. Di bangod sina sa aton sini nga mga kabombo, nagamando ang alkalde sang syudad sa Iloilo nga magkinot sang kuryente, paggamit sang kuryente. Pabuksan ang mga bintana, may ara sang specific time ang pagpandar sang aircon, electric fan, kag iban pa sining nga mga gamit dira iya sa may Iloilo City Hall agod nga makakinot kita sa kuryente. Sa linya naton si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Mayor Treñas, sir, si Bombo Chamini. Good afternoon. Live ikaw sa Bombo Anay sa udto. Ay, Bombo Cham sa aton tagpalamati, mang hapon gid sa inyo tanan nga nagapamati gid sa Bombo Radio. Alright. Mayor, bangod man sa sining na eksperyensya naton nga power blackout kag ginapaya gani nga may kakulang sang supply sang kuryente, nagamando na ikaw nga magkinot kita sa kuryente dira man sa Iloilo City Hall, Mayor Treñas, sir? Actually, sa Subong, it's not the issue on power generation. Clarify ko, it's not an issue on a lack of power. We have more than sufficient power. Ang problema ta Subong ang unstable nga transmission lines ang NGCP. It is unstable because there are improvements that were supposed to be in place already 2 years ago. Nga daw nadugayan ng NGCP nga mag-obra for reasons of right of way kag iban pa nga mga rason. Ang ilang bag-o Subong timeline among tapuson nila sa on or before August. But in the meantime, considering that we have a problem, medyo unstable nga distribution transmission lines, ang transmission lines no nga halin sa Negros, hindi kita kapagusto usar sang power. Considering hindi kita kapagusto usar ng power, ang energy conservation measures naton nga ini will not only be for Iloilo City but hopefully para sa iban man nga mga opisina para nga ma-reduce naton ang aton nga demand. I was talking to the distribution utility ang more power. Ang demand sa city, antes nga nagsugod to mga blackouts, nakalabot kita sa 120.3 megawatts. No? Subong nga adlaw kay way isang opisina, way klase, holiday kita subong, nakalabot kita sa 83 megawatts. So ang ginabantayan ta nga kung magsaka ang demand sugod buwas kay te abre na ang opisina, may mga klase na kita. Bantayan ta naman ang epekto sini sa unstable nga transmission lines sang NGCP kay ti balanta ang more power daw nagakuha ni sang power halin pa sa Cebu because sa pagbid nila ang Cebu nga power plant amo nakahatag siyang pinakabaratong presyo para sa kinanlano naton nga power. Alright, so sa bahin sang city government, Mayor, anong imo sini nga mga pagpamaagi sa pag-conserve sang energy, Mayor Treñas?
may mga measures na kita nga ginatun-an, no? And was finalized, may ara kita executive order. Ang una, ang sa mga street lights, pasigahon ni 1 hour later, kag patyo ni 1 hour earlier, no? That means kung nagasiga ni alas 5:30 or alas 6, butang ta mga alas 7. Tanong ta, no? Kag ipatyon man sa aga, mas maaga. Ikadua, ang sa mga plaza naton kay subong ginapasigatan na, patyon taman mga suga by 10 o'clock, no? Because ang DOA gincall aton attention nga daw gasiga ang suga naton hasta mga alas 12. Ang sa Esplanade, ipatyon taman by 10 o'clock. Ang Esplanade 1 kag Esplanade 2, solar lights na ginausarta. And ang iban nga mga Esplanade, amantamaton ta butang sang solar lights. Ipatyon ta na by oras by 10 o'clock. But we will also make sure that there will be lights para lang masiguro nga ang peace and order maplastar naman naton dira nga lugar, no. Ang sa Sinata, tilawanta nga mapatay alas 4 or alas 4:30 ang mga aircon, ang mga suga pag alas 12 patyon ta pasigawon ta naman launa. As much as possible, kung mausahan man lang natin ang natural light lang aton usaron, no? Parang avoid ta ang pag-usar sang kuryente. Mausar man na sa iban nga mga offices, no? So, ng thermostat, tilawanta kung anong thermostat maayo, base makabutang man ta sa 25 or 26 para hindi tamaan ka taas ang aton demand. Ang ini nga mga measures supposedly hasta ni August kay ginapromesa sa NGCP nga tapuson na nila ang improvements ng ila transmission line sa Linsa Negros by August, no? Kag nakita ko gani si presidente to daw instruction na ng NGCP nga tapuson na ina nga improvement. Kay siya dugid kadasig bala ang aton diring development. Yes. Kita mo man na may mga buildings nga nagapatindog, mga opisina. Aside sa buildings nga ginapatindog ng opisina, may mga BPO, may mga condominium, may mga subdivisions, may kapaubra bala ito sa mga subdivisions. So, kadasigid sang development sang city amo na nga dapat idunganan man sang NGCP ang distribution lines nila para hindi na mag-unstable. Ang tawag nila, hindi kuno robust ang ilang transmission lines. Meaning sina unstable ang transmission lines. And nag-unstable because unstable ang transmission lines, ang natabo, na-trip off ang mga power plants, ang conception, tapos ang panay power, kang iban pa nga mga power generators. Okay. With this development, Mayor, ipustro mo pa to ang face-to-face meeting sa mga concerned agencies? Yes. May gina-schedule ko sa RDC para sa infrastructure committee, development committee, kay hindi man lang niya mo ng issue nga ginabantayan sa committee. May ara pa ang flyover, may ara pa ang Panay River Basin, project sang NIA, may ara pa Halaor, project sang NIA, kanti amo ng NGCP nga transmission lines. Kay it was shown that it was very difficult when the generating company started to trip off because of the unstable transmission lines.
All right, you made mention sang flyover. Anong latest, Mayor? Nakapresent na bala sa imong DPWH or Department of Public Works and Highways ang ilan sa inyong findings? Nakaistorya ko sa Regional Director kag sa Assistant Regional Director and sa meeting sang aton nga Infrastructure Development Committee sa the week after next, no? Kay sa dason nga si Bana sa Tres Bala ginimbitar ako sang Guam to nga Ilonggo community. Yung padalaan nila ko ticket, libre man to akong hotel. Para nga ma-corona dito kag mahatag man siyang speech, no? I will be explaining kung paano nasubong ang syudad. So next week, so good sa 3rd, I will be out. So the week after next, do gina-schedule na to sa RDC. Kay may information kami, Mayor, nga may portion kuno nga i-demolish kid particularmente sa Ungka flyover, Mayor? Well, daw mo muna nabatian ko, no? And siguro by the 2nd week of May, kung makapatawag ko, I usually invite also members of media so that kabalo man sila kung ano katabo, no? The meeting will be only for the members of the RDC. The members of media can attend, but ang mga pamangkot alin lang sa members ng RDC. And then after the meeting, pwede na ikapamangkot ang members of media. Ilakip ko na lang, Mayor Treñas, sir, isa man sa mga concern naton diri sa syudad sa Iloilo ang supply sa tubig. May mga reports na ba lang nakalabot sa imo regarding this matter, Mayor Treñas? Yes, may ana na. And I will check with the RDC kung pwede tama na mabutang sa schedule sa infrastructure, no? Kaya apektado man ang kadaman. Lastly, Mayor Treñas, bulan subong sang Mayo, wala tuong piyesta diri sa mga kabarangayan sa syudad sang Iloilo. May advice man ikaw in line sa pag-conserve sang elektrisidad sa syudad, Mayor? Ang suggestion, no? And we will finalize that tomorrow during the meeting with the department heads. Kay Martes nga adlaw may meeting kami sa department heads after lunch, no? Ang suggestion sa mga fiesta isagid lang kadlaw ang ihatag ta kag wala sang mga ferya-feryane because kadako sang ginakaon man nga kuryente sina. All right. Sige. Mayor, on this note, thank you so much for giving us your time diri sa Bumbuhanay sa Udto. Maayong hapon, sir. Thank you, Gid. Kagmayang hapon. Deriwavit si Mayor Jerry Treñas. Madayon sa gihapon ang face-to-face meeting ni Mayor Jerry Treñas sa power generators, partikularmente sa bahin karon sa National Grid Corporation of the Philippines. Kagiban pagid siniya nga mga stakeholders agod istoryahan ining problema karon sa National Grid Corporation of the Philippines nga suno sa aton sining alkalde, unstable ang ila sining mga transmission lines. Unstable man lang ang transmission line sa mo lang ningali ang rason sini nila damo pa sang dribble kag pasapasa sang nagliligan sini nga may nadlaw. Mangkuton mo ang more tiginathag man iya ni more power nga sila bilang distribution facility or distribution utility. Nag-rely man sila sa supply sa National Grid Corporation of the Philippines. Sanggin pamangkot ang NGCP kulang kuno ang supply sang kuryente. Pasa naman nila sa isa ka power generator. Tapos dribble naman. Tapos mamba naman sila nga we are working tirelessly. Iigo mura sang ginusisa iya sa aton sini nga mga opisyales dito kag natukiban sa aton sini nga mga kabombo nga may delay gali sa ila sini iya nga mga improvements nga kuntani sang nagliligad pa ni nga mga tinuig na tapos. Amo ganitong hambal naton bla duwa ka Sabado kag Domingo sang tunga-tunga nga simana sang bulan sang Abril. Libla pati gayon sila to sang preventive maintenance.
Ti tapos dayos pa ila sini nga clutch sa ton sini karon iya nga mga kabumbo. Or may pipila man gani iya ka mga nagapahayag nga sinya sus Maria kagusip do kadelikado naging subong iya sa nga sitwasyon naton diri iya sa pungsod Pilipinas kay man kon intertinaron mo lang ining mga spekulasyon kaga makambal man ikaw nga baw do ano ba do may rason gid. Kay man ang NGCP or ang National Grid Corporation of the Philippines partly owned by the State Grid Corporation of China. Sa aton sini nga mga kabumbuti, blackout sa Panay pagkatapos ang balikatan exercises. Tapos ang Ninoy Aquino International Airport nagka-eksperyensya sa pagkadula man sa kuryente. Diyan mo nilang hambal nilang kaya nila ya bulabugo ng Pilipinas bisan hindi na sila ya magpalupok pa sang missile o kon bisan gani magpangatse sa aton sini nga mga kabumbo. Ti mayara man niya karon sang nagaguluwa nga istorya nga ti dapat ang makontrol sang National Grid Corporation of the Philippines sa Pinoy. May ara man niya nga nagagwa ang istorya nga ti ginhungod to nga i-blackout para ang tawo makadto sa mga mall kay may isa kadako nga mall nga nagapatigayon sa nga ila sining sale. Pwerte, no? Sa aton sining mga kabumbo makon mo ina banwa. Pero ti ang minatuod dako gid yang kakulangan sa bahin karon sang National Grid Corporation of the Philippines. Amo ni bala ang isa gid iya sa madugay na nga balatian sang ahensya sang gobyerno, no? Waay kita sa may nakita bala nga fallback or preparasyon sa mga mambal naton abi mga future bala iyang posible masalapo nga problema. Sa aton sini nga mga kabumbo just like sa Metro Pacific Iloilo Waters. Ti pagka-blackout to untat man sila sang operation kay ti ma-overheat kunong ila sini nga ma-overheat kunong ila sini nga generator. Ti why sila nagbakal sing isa pag idiya ka generator para nga hindi ko nga isa to ya maglabot sa punto abingin og pahuwayan may another naman iya nga generator nga andar para sige-sige lang operation sa aton sini mga kabumbo hindi na sila karon maglayo rotational brownout kag rotational nga paghatag man sang tubig. Ti paano pa na basigin do amo man guro Bombo Chris, no? Kay ti dumduman mo sadto to Huwebes may pipila ka porsyon iya nga igo kag bagsiga mga las 11 sang gabi, las 12 sang tungang gabi, may launa sang kagahon, las 2 sang kagahon. Ti amo man na banwa ang schedule sang rationing or water rationing schedule sa Metro Pacific kay Iloilo Waters. Ti para nga hindi matulugan ang tawo kay hindi man siya kaplastar mayo kay mapaang para nga may rason hindi siya matulugan kay way isang kuryente ti kunti mabinantay to saya sa gripo para nga magtubod. What a brilliant idea gido. Do kun sa buhay sila kun ang kilala ko pa. But anyway, sa aton sini nga mga kabumbo, tubtob Agosto pa ni. Tubtob Agosto pa ang unstable transmission line sang National Grid Corporation of the Philippines. Tikon maglapot naman kita iya sa punto nga maglalapaw naman ang aton sini nga demand. Subong ang demand naton sang power is nubo-nubo. Bangod man nga ti wala sang opisina, no, kag wala man iya sang klase. But tomorrow, mabalik na ang opisina, mabalik naman ang klase para iya sa mga bulutuan nga padayon pa iyang ila sini iyang klase sa mga estudyante. Titira na kuno kag mabala ni Mayor Jerry Triñas kung bala magalapaw naman kita sa demand, no, diri iya sa syudad sa Iloilo. Pero sa ila sini nga bahin sa Iloilo City Hall may mga suggestions na ngagin na palabot sa alkalde kag iya sini nga i-finalize by tomorrow pagwaon pinaagi karon niya sa executive order ang pag-conserve sang energy.
Ang paggamit sang natural light, no, pagbukas ang bintana, abi, bukas dira or hindi pag itunton ang mga blinds para masunod ang butlak ni haring adlaw, ang pagset sa 25 degrees sa thermostat sang 25 degrees Celsius kunya kumagsalag sang thermostat sang mga aircon sa mga street lights ti an hour before himuon niya kon 6:30 abi nagasiga or 6 kasisidmon himuon niya las 7 pasigaw ng street lights kag kung mapatay siya las 10 ti mga las 9 patay na way na street lights pero ti isa man ini sa mga amambal naton mayara sang epekto karon in terms sang ginatawag sini naton nga peace and order kay kun dulom banwa damo na nagasulod sa paminsaron sa pipila kamay may mga malain nga buko but nagpahayag man ang alkalde naton nga hindi man pagirisgo ang peace and order sa aton sini magkabumbo definitely mayara man sa pagahimuon sini siguro iyang mando man si mayor with the with cooperation sa Iloilo City Police Office sa paghatag sang nagakigo sini nga pagtamod kag subong man pag-manage no sang deployment sang mga pulis sa personnel. Sa bahin naman sang planong face-to-face meeting hindi kuno ipospone adto kag idusok gid ni Mayor Jerry Treñas ilakip diri ang topiko sa bahin karon sang concern naman naton sang tubig. Tubig. Ang problema naton diri sa syudad sa Iloilo is power, water, and ungka flyover. Sa aton sinimatag palamati, di ba? Amo nang problema diri karon. Now, ang information, madumduman nyo pa sang nagkaligad to, gin-interview naton diri si SB member Pete Trimañez, kag ginpalabot yaman sa kay ARD Alfruto, Assistant Regional Director Alfruto, nga may information sa nga nabaton nga may porsyon sang ungka flyover nga idimoles kag liwaton. Although nga wala direkta adto ginsabat ni Engineer Alfruto, pero ini amo man iyang informasyon nga nabaton ni Mayor Jerry Treñas. Ti ilang taon naton ini sa palabuton sining RDC meeting kay ara man dito pahanugutan ang mga katapo sang media nga makatambong agod nga maplastar man sa mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo. Ang tubig pagid, problema naton sa tubig, problema sa Metro Pacific Iloilo Waters. Lakip man ini sa mangin topiko, di bantayan naton ini banwa. Kay ti ambal nga ni Mayor Jerry Treñas din siya makadto mapagwam siya, maten siya sang koronasyon, may speech to siya dayon. Alang-alang man nagkaroon niyang balon niya nga ang amon to nga flyover di maagyan ang kuryente to sa Pilipinas, sa Iloilo, sa syudad sa Iloilo. Di unstable. Ang tubig to ti pulawan mo pa para nga makatubig ka. Pero kung kaisa hangin lang nagapusga lang gripo mo may gagwa. Yan lang mo na i-plastar karon sang alkalde to. Hindi bla. Ibantayan naton ini banwa. Ang oras naton diri sa Bumbuanay sa Udto 54 minutos nakaligad sa takna nga alas 12. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa si Mayor or si Governor Arthur Defensor Jr. kin-inform ni Department of Energy Secretary Lutilia nga nagmando na kuno si President Bongbong Marcos nga i-address ining power crisis nga nagresulta sa lapnagon sini nga blackout sa Panay Island, Guimaras kag Negros. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdum oras. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 30 to May 6, 2023. Ang Mayo 5, amo ang first Friday sang bulan sa Mayo tuig 2023. Ginaagda ang tanan nga mga deboto kag bisan hindi man mga deboto sang Sacred Heart of Jesus nga mag-attend sa first Friday Mass sa among petsa sa Latolda mag-aumpisa alas 5. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 30 to May 6, 2023.
Ang Mayo 5, amo ang first Friday sang bulan sa Mayo tuig 2023. Ginaagda ang tanan nga mga deboto kag bisan hindi man mga deboto sang Sacred Heart of Jesus nga mag-attend sa first Friday Mass sa among nga petsa sa Latolda mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Sa Mayo 6, Sabado, one of Bacolod's best pop bands, ang Third Spin Band, is set to amaze you with their carefully selected songs sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical presentation sa Concert at the Plaza. Mangininyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa among nga musical event, napulo ka mga matahom nga plaswala de Iloilo Mag sa iga-paraffle sa mga suki sa plaswala de Iloilo. Sa Mayo 7, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagkahiwaton sa Latolda kag magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang tanan nga mga kabudlay nga aton kinapangatubang will serve as a catalyst para mas mangin malapit pagid kita sa Dios. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata.
Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa report. Ligad sa takna sining nga launa. Balik diri sa pagpakalagad sa nga bumbuhanay sa udto antes ang dugang nga mga balita. May winner kita! O, makinig ng maigi dahil i-announce na ang Daily Winner sa Buena Manaw Salvo ng Bombo Radio at Star FM.
Ginawiyatan naton sa sinimatinyon pangalan sang winner sa aton siniiyang Buena Mano Salvo U17 promo. Second daily winner, taga Barangay Simsiman, Lambunaw, Iloilo, 62 anyos. Ayan sining approved for purchase Surf Laundry Powder. Surf Laundry Powder, congratulations Cynthia Duraliza. Cynthia Duraliza sa Barangay Simsiman, Lambunaw, nga may proof of purchase Surf Laundry Powder. 62 ang pang-idaron. Ginlawang ikaw ni Bombo Cham. 5 minutos na kaligad sa takna sininga launa. May 24 oras ikaw para nga mag-claim sa imo sininga guaranteed price nga 500 pesos cash. 500 pesos cash plus ang transistor radio nga wala naka-fix dial sa anuman nga istasyon sang diri sa Iloilo. Why naka-fix dial sa Arimen, sa Aksyon, sa Super Radio o kung ano man nga FM station. Hilway ikaw yang makapamati sa naluyagan mo yang istasyonan. Kag may flashlight, LED light, pwede sa battery, pwede man sa kuryente rechargeable, kag may sticker pa sa Bombo Radio. Cynthia Doralisa sa imo sining nga pag-claim sa imo nga premyo kung makadala ikaw sang radyo nga naka-fix dial na lansang, ginkapon, gialambrihan, gingluhan o kung ano pa dira sa isa lamang ka istasyonan sa Aksyon na base, sa Arimena base, sa Super Radio kung ano man nga FM station. Pa-check natin sa mga technician on board na tundrio. Kag kung mapiho nga nag-andar ina, kag sa isa lamang ka istasyon na nakatutok, ginkapon, may another 500 pesos cash ikaw nga batunon. So ano pa? Hindi na pagulatang 24 oras. Cynthia Doralisa, medyo layo-layo ang manuwas ang Lamuna, pero pwede gini ikaw makahingagaw. Sa liwat, congratulations Cynthia Doralisa sa Barangay Simsiman, Lambunaw, Iloilo. Proof of purchase, Surf Laundry Powder. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 7 minutos na kaligad sa takna sininga launa. Kasunod sang pagsinapol ngayong patawag sang gobernador kaupod sang pila ka mga stakeholders lakip na diri si Uswag Ilonggo Party List Representative Jojo Ang nakapagkighinudanon man sa Department of Energy. Nga bisan ara sa Estados Unidos si Secretary Lutilia, but still nagtingwagid nga makatambong sa sining pagsinapol. Kag siningaga, gin-inform ni Secretary Lutilia, si Iloilo Governor Arthur Toto Defensor Jr. nga ginpahibalo na sang DOE or nagmando na si President Bongbong Marcos sa NGCP nga i-address na ining power crisis. Check na to ng linya diri ni Bombo Lin, si Body Direkta sa Kapitolyo. Bombo Lin sa report, please come in. Ginpahibalo na Bombotsam ni Department of Energy Secretary Rafael Lutilia si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga nagmando na si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa National Grid Corporation of the Philippines nagilayon nga i-address ang power crisis sa pungsod nga nagresulta sa napnagon nga blackout sa Isla Sang Panay, sa Guimaras, kag mangin sa Negros. Matandaan nga sang Abril 29 Bombotsam Sabadong adlaw ginasapol ni Governor Defensor ang Department of Energy, National Grid Corporation of the Philippines, Energy Regulatory Commission kag local officials sa diinggin istoryahan ang tatlo ka adlaw nga power interruption. Sa pagpakigangot naton kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. iyagin pahayag nga ginasiguro sang presidente nga ginamonitor niya ang mga tika nga ginahimo sang National Grid Corporation of the Philippines. Sunod dari sa gobernador, may dugang man nga mando ang presidente sa NGCP kag amo nga mangin transparent kag padayon nga i-update sang regular abi ang mga local officials, mga distribution utilities, mga power generators, Department of Energy, kag Energy Regulatory Commission sa status ng Visayas Grid. Bangod sini, mag-convene man ang gobernador sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council kag sa Provincial Civil Defense Cluster buwas nga adlaw Mayo 2 agod nga ti mahatagan gilayon sa tikang ang mga instructions kag information nga ginpalabot diri sa Department of Energy agod nga ti masolusyonan man ang power crisis. Dugang pa diri sa Gobernador Bombotsam nagsiling pagid ang presidente sa National Grid Corporation of the Philippines
nga siguruhon Manila nga hindi na maliwat pa ang ninglapnagon nga blackout. Magluwas sina dapat man nga nga matapos ng ining third stage sa sining Cebu Negros Panay Backbone Project kung sa diin nagalink ini Bombocham ang Negros kag Cebu sa overhead line nagikan sa Bacolod City padulong sa San Carlos City kag San Carlos City pa Toledo City Cebu pinaagi sa submarine cable. Ang bugos nga Cebu Negros Panay Project nagalakip ini sang construction sang 238 kilometer long circuit, 230 kV capacity transmission line nga nagalink sa tatlo ka mga isla sang Cebu, Negros kag Panay sa diin ginalakipan sa Balotac Viejo Substation, EB Magalona Cable Terminal Station kag Bacolod Substation. Ginpahayag diri sa gobernador nga may dugang pagid nga mando ang presidente sa National Grid Corporation of the Philippines nga i-review Manila ang reliability sa tagsa ka mga Visayas subgrids kag i-fast track ang ining signing sa ancillary service procurement agreement kaupod sa Energy Regulatory Commission. Ang ining ancillary services, Bombocham, amo ni siya ang nagasuporta sa transmission sa power halin sa generators padulong sa consumers agud nga ti mapabilin ang reliable operations kag kinahanglanon gid ini sa pag-manage sang power fluctuations. Tiyari bala aton pamatian ang nanging pahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Nasang aga, may padala sa aton nga mensahe Secretary Popo Ultilia from the US kay may instruction ang presidente naton sa National Grid Corporation from the US kung sa din ang aton nga presidente naga may state visit. Una, ang siling sang presidente sa National Grid Corporation that you should be transparent to the stakeholders and our partners na you should update the LGUs and other stakeholders of the status of the grid. Sa sabong knowing the capacity of the grid, it is sensitive. Ang ikadua, siling sang presidente nga dapat gid kag pulido gid na synchronized ang aton nga protection relays between the transmission, the generation and the distribution. Ikatatlo, importante ini ang direktiba sa NGCP nga tapuson yun na dayon ini ang Cebu, Panay, Negros nga backbone, ining mayor nga linya nga gakonektar sa Visayas. Ang phase 3 ni this is pending pa kag kung matapos ni dako ning dugang sa kapasidad isang grid diri sa aton sa Visayas. Ikaapat, ang siling sang presidente nga dapat i-monitor nyo, rationalize nyo ang pagsulod sang verifiable energy, renewable energy sources. Kaya mga dugang ini nga input sa aton grid nga dapat you should review and the reliability of the subgrids diri sa Visayas. So amo na ang mga instructions ang aton presidente sa National Grid Corporation and the President is attending to this personally. Personal yan yung direktiba nagpersonal atensyon ang ginhatag sang presidente. Kag dugang pasiling man sang presidente sa IRC kag sa NGCP nga padesigon yung ang filing kag ang pag-approve sa mga ancillary services procurement agreement. May mga ancillary services na ginimo para sa trabaho sa NGCP sa aton nga grid kinahanglan mong permiso kag regulasyon sa aton Energy Regulatory Commission. Muna ang mga presidente mismo nagsugo sa IRC nga padasigon yun. Okay. Subot sa lingon kay right after sang natabo nga meeting sa inyo Gov last Saturday, kumbaga tido maayo ini nga gilayon bala nahatagan sang tikang sang Department of Energy kuna palabot gid mismo sa presidente para nga ti na maaktuhan man ni Gov. Yes, the secretary is personally in touch with us and the president is personally on top of the problem. Even from the United States, kung makita nato ng instruction sa presidente, amo ni ang mga bagay nga nagdituog na sugilanon naton sa meeting naton sang Sabado kaupod ang Department of Energy kag Energy Regulatory Commission kag ang mga stakeholders naton sa power and energy sector.
So kabay pa right bangod sa sining panawagan kag pag sita manabi no ni President BBM sa NGCP kabay pa gov nga tiway na sang liwat nga blackout sa bugos nga panay. No, that is why isa sa mga instructions sa presidente na dapat i-synchronize ang protection release nato. Ini bilang mga mechanism nga protection sa aton nga grid. Halimbawa ni sa aton nga pag-insindi, sa akon nga pag-insindi kun ara kita sa panimalay naton may mga circuit breaker na di kung mahina ang circuit breaker mo kung hindi mo pag-andaman, hindi yan na maproteksyonan ang bilog nga sistema. So isa na sa mga direktiba sang presidente, no? Pag buwas mismo, we will convene the Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council because we will start executing the instructions of the Department of Energy and the President sabahin man naton din sa LGU kag sa aton man nga mga konsumidor. Kaya ang problema ini dapat atubangon tani upod sa aton mga pumuluyo kag konsumidor kag kaupod sa aton nga power sector. Okay. Kag dako gini nga impact gov ang bisan ang ining tatlo ka adlaw nga power interruption dako na ni nga impact sa local economy naton especially sa province of Iloilo gov. Hindi dako nga impact sa local economy kag sa pangabuhi gisang aton nga mga pumuluyo. Nabatian Bombo Cham si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. So nagalao man diri ang nasambit ka gobernador nga kabay pa nga hindi na ni maliwat ang ining malawig power interruption or unscheduled power interruption nga inexperyensahan sa bugos na isla sang Panay, Guimaras kag Negros Bombo Cham. All right, ina kon matungdan sang NGCP may ngagaw nila kag masunod nila ang mando sang presidente nga i-address gilayon ining power crisis pero kon dribble-dribula naman kita nila, pasa-pasa naman kita nila, amo nang ambal nga kumusta ang status mo ngayon? Ang sabat, suffering. Bombulins. Oo, tigaling kay ti mando pa man ang bombot sa mo. Ina kun may ara sang kakulba kag urgency man ang National Grid Corporation of the Philippines nga mahatagan gilayon ni sang solusyon kag ma-address abi mahibaluan kun ano gid lang problema kag mahatagan sang tikang agud nga ti hindi man mag-agunto kag hindi maperwisyo ang ang mga negosyante diri naton especially diri sa may syudad mangin sa probinsya sang Iloilo Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay, ermitanyo bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid da Bombo Lindsay bade sa imo siniyang follow-up report. Dumduman ko naman ang kilala ko. Kumusta ka mo da subong sa syudad? Mati ko, may blackout da. Siling sang kilala ko sinya sinya ti anong estado mo da subong? What's your status? What's your status? Sinabat man yan sang isang suffering. Ti ka batas ka mo sina sa mga opisyal naton sa gobyerno. Ti ang iban sini kung maka-afford iya sang generator set hindi sila ya mag-suffer. Pero ang mga ordinaryo sini iyang Ilonggo nga ang masarangan lamang iyang baklon ti electric pan ti hindi mo man magamit ang electric pan kay way kasaksakan mo ti ang ila sini iyang medyos posibles ti ang inang mga rechargeable bala nga mga mini fan hindi gani mga na bluetooth mini fan bala na saton sini nga mga kabumbo pero ting iba niya kung hindi magkadto sa hotel bakal generator set ti kalabanan niya tsakto na hambas ang kilala ko sa Feringid kainit na sa tsimpo maka-experience pa kita sa malawig sini iyang power interruption kaluluoy kita banwa ang mga masakito nagamasakito na gid pero kung ma-address ang NGCP, katulad sa ila sini iyang pasalig sa kay President Bongbong Marcos, mas labing maayo sa aton sini nga mga kabumbo. Oras naton 19 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. May kang tanan sini nga balita si City Councilor Romel Doron nagpanumdum sa aton sini nga mga kabumbo nga gamiton sang insakto ang
aton nga problema. Aton nga problema. Tikang problema ta dibi tubig kag kuryente mo. Ti nagakadapat kuno nga mangin disiplinado gid kita sa aton sinima kabumbo. I-check naton standby sa aton sinima kuturan kag later on iplastar man naton diri ining sentimiento sa mga retired uniform personnel ang tawag si gani nagapamalabag sa ining reform bill or MUP reform bill, Military Uniform Personnel Reform Bill ni Finance Secretary Benjamin Jokno. Check tanay this time si Bombo Angel Tangel sa report, please come in. Bombo Cham, sa mga kamubo naton, nagpanugyan ang chairman sa Committee on Public Utilities na gamiton sa insakto ang supply sang tubig kag kuryente diri mismo man sa syudad sang Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Romel Doron, chairman sang Committee on Public Utilities, iyang pahayag nga dapat tipigan ang paggamit sang tubig kag kuryente kabahin sa preparasyon sa nagahilapit nga El Nino. Bombo Cham, sundo kay Councilor Doron, apisar nga wala pa sang El Nino, ginakulang na ang supply sang tubig kag kuryente. How much pagid-abi kung makadeclare na ang Pag-asa nga ti officially El Nino na, Bombo Cham. Nagpahanumduman ang konsyal sa mga pumuluyo ang pagtipid o kung pagtipig sa utilities ang ti nagasugod sa tagsa ka mga panimalay. Kumbaga, Bombo Cham, sa mga kabumbo naton, responsibilidad sang tagsa kung tagsa sa aton na titipigan ang kung anuman nga mga resources ang miara kita subong. Bombo Cham, agud nga ti hindi man maglabot sa punto just like ligad nga ti kinulang gid ang supply sang kuryente. Ilabi na gid 3 months sa syudad sang Iloilo na eksperyensyahan naton kung paano nga ti madulaan mabalikan sang suga ti ang iban sa mga kabumboga naton nagkadto sa mga hotel agud gid lamang makapa-aircon, Bombo Cham, kag ti hindi interrupted ang pagtulog nila kay wala sang kuryente. Dugang pa sang natunggan, hindi lang permi magsalig sa gobyerno nga ti maghatag sang solusyon, kundi kada isa magbinuligay agud matap na ang dako nga problema, just like ining shortage man sa kuryente, Bombo Cham, kag kung kada isa naga-conserve o kung nagagamit sang insakto sang tubig kag kuryente, kag ginabuluban ta, Bombo Cham, sa mga kabumbo naton nga ti any time of the month, this May, June o kung July, mag-declare ang Pag-asa nga tiun na officially nga El Nino, Bombo Cham. Yari at pamatian dala ang nanging pahayag ni Councilor Romel Doron sang aton may interview. Well, i-remind gid naton ang aton mga pumuluyo to conserve water primarily, no? Kasi in preparation, kabalo ka naman nga kung tig-ilinit, usual nato na nga problem ang shortage sa tubig. Masin hindi ganito tig-ilinit, may shortage kita How much more kung mag-El Nino, prolong ang init, wala sang ulan. So, kung mag-ulan, nag-preparar kita, mag-kuha kita, mag-preserve conserve sang rainwater. Or hindi kita mag-uyang anay sa tubig subong. And hindi lang water, even energy, ang consumption natin bala. Ikawan kita natin nga mag-consume ang damo ng energy as much as possible ang kinanglanon ng gid, no? Kay ang iba natin nga mga public utilities, ang source na hydroelectric, hydropower bala. Kung tig-ilinit, posible limited naman ang supply natin sila sang energy. So, isa man ina, no? Actually, ang conservation, kada pumuluyo kung responsible lang, self-help bala. Do not rely always on the government. Kung pwede, buligan na nato ng atong kawalingon. Number 1 is conserve water, conserve energy, no? Ano panawagan ni Presidente Marcos? Kung mag-rely lang sa gobyerno, perme, hindi man all the time ang gobyerno makabulig sa ato. Sinanglan, buligan man nato ng atong kawalingon. Kag kung may El Nino, kita uman from time to time may sunog, no? Ang occurrence ang fire nagkakatabo gid na. So kita uman halos kada sa isang bulan kapit na matabo. Kag very basic kila kung wala kita tubig kamudlay sa ato mag sinayo So just to remind our people, it is
especially in the city of Iloilo, conserve water, conserve energy, at the same time, makasave pa sa imong expenses. Councilor, ang nakamuno diri ang si Mayor Jerry Triana sa ginsapol niya ang Metro Pacific Iloilo Water kag MIWD. Kag so far nakambal sila nga bastante kuno ang tubig hasta end of the year. So far, Councilor, with the setup right now, nagaplano kapabala ipatawag sila liwat kung ano nga klase nga okay ang ginatumod nila. Is it okay nga ang supply bastante o kung is it okay nga payahan, Councilor? Ano sini ang imo nga tido ginaplano mo as of this moment? Well, last time, di ba nagpatawag ako na sang consultation sa ila, and they explain nga hindi man tanan nga tao diri sa siyudad ng Iloilo ginasuplayan nila sang ilang tubig ang Metro Pacific, no? In fact, no, 30 to 49% something. Kag natulog city siguro yung bastante sa ila yung mga sa ila mga clients. So not all can avail of the services of Metro Pacific. Maybe bastante sa ila nga clients who not all are availing of the services of the MIWD and Metro Pacific. They don't have enough water to supply. Bastante siguro to repeat sa ilaya ng mga kliyente lang. Bombo Cham na batian siyang mga kabombo naton si Councilor Romel Doron, ang chairman sang Committee on Public Utilities sa Iloilo City Council. Dumabilib na ko tani kay Councilor Doron, galing kayang ulihi ang statement bastante para sa ila kuno nga konsumidor lang ang tubig sa Metro Pacific Iloilo. Paano nagbastante ang tubig sa mga konsumidor sa Metro Pacific Iloilo Waters kay naga-rotational water rationing sila gani? Kag ginasugo nila ang tawo nga magpulaw, magbantay para iyang amuni oras matubod sa musining area, bastante pa na bala? No, ano man si kagawan man? Amo na kan Bombo Cham ang ginhambal sang Metro Pacific Iloilo Water kag Metro Iloilo Water District Mayor Jerry Triana last time nga bastante pa kuno ang supply sang tubig nila hasta end of the year tinuwi nga subong May, June, July ginapaabot ang El Nino and subong palang gani Bombo Cham sa kuryente palang gani may shortage na ang dako nakatama ang nangin epekto sa mga pumuluyo. How much more kung tubig na gid man mismo nga isa gid sa mga primary needs sang mga tawo nga mga kuan gid Bombo Cham bala kumbaga mabalda gid ang pumuluyo nga wala sang tubig. Isubong ang mahambal taga pulaw-pulaw ang mga tawo magbantay sang tubig, at least may ara pa. How much more kung wala na gid sang tubig Bombo Cham, which is basically need gid sang tawo kundi mabudlayan sa gid tapat ang mga pumuluyo sa mangin set up in kaso nga mawadaan gid sa tubig diri sa siyudad sang Iloilo Bombo Cham. Ako hindi ko magpati Hindi ko magpati kung ang tinaga nga gamito niya bastante pa ang tubig diri sa siyudad sang Iloilo hasta sa katapusan sang tuig. Kay kung bastante ang tubig, Bombo Angel, hindi mo na kinanglan nga mag-rotational water rationing. Hindi mo na kinanglan magpagwa pa sang advisory nga sa distrito sang Lapas. Bantay ka mo da. La 5, tubtob la 6 sang kasisidmon, matubod inyo gripo. Hindi na iya bastante ang tawag nga amo gani nga ginarasyon mo lang ang tubig. Kay kung maghambal ka nga bastante, any time of the day, o kung gabi man, o kung kagahon man, kung kinahanglan mo tubi, paglungi mo sang gripo mo, matubod siya dayon. Pero nagapila subong tawo. No? Paano nagbastante abe? Kung butang tapa, diri sa syudad sang Iloilo, pila 30 to 40% lang diri ang gina-serbisyuhan sang Metro Pacific Iloilo Waters. Dito yan sa probinsya, mga 60 or 55%. Gareklamo man ng mga taga-probinsya sa Iloilo nga maninit man ang tubig sa ila dito. Amo na nga hindi kuya magpati kag I beg to disagree sa term nga bastante pa ang tubig until sa katapusan sang tuig 2023. Bombo Angel, no, kay kung bastante niti, siyempre hindi sila mag-rasyon naton, no? On the other hand, ang supply sang tubig ara ugaling ang ila siniiyang
primary mandate to distribute potable water, ti dira ya dako ginang diferensya guro Bombo Angel eh. Di ba? Why man gambal ang Metro Pacific Iloilo Water sa ila sining isa pagikabuk water supplier? Kung pila iya ka milyon ka litro kada adlaw ang ila sini iya nga gina-produce nga potable water? Why man gani? Hindi man sila gani ka plastar, hindi man sila kadiga sa mga numero. Unlike iya sa Flow Water Resources Iloilo Incorporated, sa aton sinima kabumbo, naghambal iya nga paghambal nga 20 million liters a day ang sarang namon iya nga mga ma-produce potable water na ina. That time gani gin kayo pato ang drain ti kay na kayo na subong. May another 10 million liters pagid. All in all 30 million liters a day ang gina-produce nga potable water. Ti ko na munang basihan ta, bastante ang tubig diri sa syudad sang Iloilo. Ang question, paano ina ma-distribute sang mayara sang primary mandate to distribute sa potable water? Kay ti, lantawa bala, ang ila siniya nga, why magkita-kita nga nang lubong sila sang bag-o nga tubo. Ang ila man lang niya subong, sa aton sini magkabombo, ti, repair eh. Ti lantawa bala, bastante tubig, gapila iyang tawo magsagob. Kay kung bastante ang tubig, kung natungdan sang Metro Pacific Iloilo Water, sa ila katungdanan, sa aton sini magkabumbuay na nisla gapila, kay tagsa sa ila sini nga mga panimalay, may gripo na nato, kag paglungi nila, anda, tubod dayon. Jel? Ang pagani mo Cham, sa isa pa sa mga promesa sa Metro Pacific Iloilo Water by the end of the year, madugang kuno sila supply ng tubig pamaagi Monday. Mayara sila solusyon yung pagkahimuon within this year nga makutkot sila, mahimuo sila sang bubon kag temporary dila sila makuha ang supply nga tubig Bombot Cham. Sino? Ang Metro Pacific Iloilo Water Bombot Cham sa mga na-open up sila. Gina-discourage ta na ang mga deep well ngani, ining mga kutkot ngani, kay dako posibilidad sa uli sini nga basi kon maano bala ang groundwater bala Bombo Angel sudlon sang tubig dagat irreversible na iya mag-amo sina kung may ara man sang equipment pilaihan ka milyon ang imo sining gastuhon para ma-desalinate mo ang groundwater pananglitan kung hindi water tanker delivery, libod-libod, kot-kot ang nakita nga bubon ang nakita sini nga solusyon sa Metro Pacific Iloilo Waters por Diyos por Santo. Amo na lang Bombot Cham, ito temporaryo lang ba lang ang solusyon, wala asang pang permanente nga kung tani isabat na directly, kumbaga Bombot Cham, din pamangkot sa ang problema, ang sabat liko-liko, kumbaga wala asang direkta nga sabat, sa palamang kutanong sa mga taga-syudad, kung saan gid man sila di maka-experience nga ti matulugan sila dire-diretso nga wala nagahulat sang oras makusupply sa tubig nga schedule kumbaga Bombot Cham, kung ti hindi mahubsal dala sa tubig ang mga kabombo naton Bombot Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan, Aparas number 1 and most trusted daily network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid da Bombo Angel Tan. Gina-discourage na ni gani ang mga deep well ngani, ining mga bubon ngani, sa aton sini nga mga kabombo. Kay ti, kung lang tawon naton, kung dira ka makuha sang tubig, groundwater sa aton sini makabumbuti pilaayhan ka din sila makutkot una bes ang lugar din sila makutkot din sila mabutang sang bubon kiti basi kon napalibutan man sang pamalay ti saka mo to tanan nga saka mo to ang kung ano man ang ginadispose to sang panimalay dara sa aton sini makabumbo mo man ang makita mo to sa groundwater sa aton sini mga si Manwa. Ang ila sini iyang primary mandate, why gani nila iya
matungdan ang pag-distribute sang potable water sa aton sini nga mga kabombo. Bastante ang tubig, bastante sa aton sini nga mga kabombo, pero ang question ang ila sini nga delivery. Kag ang Metro Pacific Iloilo Waters hindi man nila sarang nga i-justify kag hambalon nga bastante sila sa tubig kay tikong bastante gani sa tubig but silingon sina iya nga plenty, no? Madamo sa aton sini mga kabombo. Tikon bastante tubig, di ka na mag hindi ka na mag pila pa to hindi ka na mag pulaw. Kay ti anytime nga kinahanglan ka tubig kay bastante ang tubig ara. Sa aton sini nga mga kabombo, ti hindi sarang magamit sang Metro Pacific Iloilo Waters nga pasaligon ang mga konsumidor nga bastante ang tubig sa makasarang patubtob katapusan sining tuig. Sa aton sini mga kabombo kun inang statement magagikan sa ila. Sa aton sini matag palamati kaya ang tubig ang potable water ara, no? Ma-provide na yan sang Flow Water Resources Iloilo Incorporated. Sa aton sini nga mga kabombo, ang ila ganing bulk water supplier, way man nagapagwa sa kun way man sila nagahambal nga ti amo ni ka milyon ka litro na ma-produce namon nga potable water sa amo sini nga adlaw, amo sini amo sadto. Way man gani do sila lang daya. Sa aton sini nga mga kabombo, tapos pasaligo na nilang pumuluyo bastante. Amo na gani nga nagadisagree ako kung maghambal nga bastante ang tubig magagikan sa Metro Pacific Iloilo Waters. Kay do kasubong lang na iya nga lain ang pamangkot, lain man ang sabat. Kaysa karon sini matinon ang problema amo iya ang pag-deliver nila, pag-distribute nila sang tubig. Kay ti tawo hindi na malabutan sang ila sini iya nga koneksyon kay way mas lagani ng lubong sang tubo. Ang mga buho-buho to ti pinang repair man nila pagkadugay-dugay, piswit naman, leak naman. Sa aton sini matag palamati damo nagakauyang potable water kun tani. Ti inang mga leakage nga na nagalid man ina sa contamination. Sa aton sini magkabombo. Ti dapat mayara sang specific explanation diri kag solusyon ang Metro Pacific Iloilo Waters. Hulaton naton ina 37 minutos nakaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik kabanwa, retired uniform personnel nagpatigayon sang rally sa pagpabalabag sang Military Uniform Personnel Reform Bill ni Finance Secretary Jokno. Ano ang mga hibobunot sang mga retired na uniform personnel? Balikan tayo ni matapos ang bilang importante nga mga panumdumon. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapain na sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo.
Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang leg sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ni sang phytosterol sang ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Hindi lamang sa jeans o kutugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon.
ang hair loss sa mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab. 46 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na sa bombohanay sa udto. Sang tinalikdan sining mga binulan gin puro agitan ini, no? Nagpurugait ang mga retirees sa sining retired uniform o kon military uniform personnel reform bill ni Finance Secretary Jokno. Sige, pinangabudlayan man na namon, ginserbisyuan man na namon, tapos ilingot nyo yan sa mon. Kag! Dako man kunong impact sini banwa, pananglitan nga maduso gini kay ang iban sini nga mga uniform personnel paidalong na lang sa early retirement. On the other hand, ginaulikdan man iya sa aton sining gobyerno, kay basi kuno kung makatuga ini sang makabig naton iyang pag-usdang man sang aton sining sabahin karon sang aton sining budget sang pungsod sa Pilipinas. I-check na nato na dugang sining mga balita kang informasyon with Bombo Chari Sumagpao. Cha, sa report please come in. Sa Bombo Champ no, nagapatigayon sa protesta subong ang retired military uniform personnel sa pagsaulog man sa Labor Day subong adlaw ini sa ila sini nga pagpamalabag sa military uniform personnel law o kuna reform na patigayon subong ni Department of Finance Secretary Benjamin Jokno. Ining pagpamalabag nila protesta amo ang ginugyunan man sa nga nagkalain-lain nga mga military uniform personnel naton nga mga retirado na sa nga military, sa nga police, sang aton sini nga BJNP, Bureau of Fire Protection naton, Philippine Coast Guard, kag iban pa. Kung matandaan sang aton nga mga kabombo, Bombo Champ no, ang aton sini nga Department of Finance Secretary Benjamin Jokno amo ang nagapush sini nga reform kay suno sa iya kung hindi pagreformahon ini nga nagapadayon nga pension system sang aton sini nga mga MUP, posible nga may fiscal collapse nga matabo sa aton sini nga gobyerno. Nga suno gani sa iya ang kasalukuyan subong nga pension system naton fully funded with sang aton sini nga gobyerno kag ara gidya permi annually sa aton sini nga budget, pero ang mga retirees naton wala sang contribution nga ginahatag diri. So ang aton sini nga current pension system sang aton nga mga MUP amo ang automatic no nga may nga gina-index ang ila sini nga salary sang isa ka active personnel sa parehas man nga ranggo, kag ang mga pension pwede nila mabaton after 20 years nila nga serbisyo without sang minimum nga pensionable age requirement. So gusto ina nga reformahon sang aton sini nga Finance Secretary kay suno sa iya
ang gobyerno tanan ang nagagasto, wala sang contribution, kag tama ina siya kasakit man sa bulsa sang gobyerno nga ang sa iban niya nga bahin nagahatag pa sang contribution ang iban niya mga pensyonado naton sang SSS kag GSIS apang ang mga military uniform personnel naton amo ang wala nagahatag sang contribution. So amo ina ang ginapamalabagan subong sang aton sini nga mga retired military uniform personnel kag aton diri na patigayon nga ma-interview si retired Police Lieutenant Angel Sales ang Vice President sa PNP Retirees Association sang Bilog nga Visayas. So ila gid ni ginapamatukan ang pagliwat o kon pagreforma sang ila sini nga pension kag retirement kag suno diri ang nga daan hindi nila gusto nga dulaon sila sa indexation. Kay ining indexation nagahambal nga kung mag-increase ang sweldo sa isa ka active personnel, ma-increase man ang pension nila base sa indexation law. So gusto ni Finance Secretary Jokno nga dulaon inang indexation. Kagadugang pagid niya sa kadamo sang pwede kuhaan pondo ang Department of Finance nga sila gidya ang gusto gid ikuhaan sang pondo sang aton sini nga gobyerno. So ano gid ban bala ang plano ni Finance Secretary Jokno nga ako ang judiciary naton ang iban nga mga komisyon kung mag-increase ang sweldo sang active nila nga personnel, ga-increase man sila, ga-enjoy sila sang indexation nga ang mga retired military uniform personnel amo gid ang gusto kuhaan sang pondo sang Department of Finance. So nagapati ini sila bale sa ila opinion nga isa ini ka destabilization move para magkontra sila sa aton sini nga gobyerno. Kaya suno sa ila may mga bati-bati na gani nga ginapagwa nga basi mapatigayon sang kudeta pero wala sila sang plano nga magbato kontra sa gobyerno. So ginahungod gid kuno ini ni Secretary Jokno nga garit-gariton sila para magbato sila kontra sa administrasyon. So yari bala pamatian naton ang nangin interview sa Bombo Radio kay retired Police Lieutenant Angel Sales. Ako gali si Angel Sales, isa ka retirado sa Philippine National Police nga dati man nga membro sang Philippine Constabulary. Ako ay ang Vice President sang Police Retirees Association diri sa Bilog nga Visayas kag membro man ako sang Private Board of Trustees kag ako man ang presidente sang Philippine Constabulary Association Incorporated. Yari kita diri subong nagtililipon kay kami nga mga retirees sa military kag other uniform services nagapamatok sa gina-proponer ni Secretary of Finance Jokno nga dulaon ang indexation kag liwaton ang mga amon nga existing pension law sa pension law sang Armed Forces, PNP, Fire, Jail, Bucor, Coast Guard. So ginapamatukan namo nini kay ang ginasiling niya nga kung magpasigi kuno ini nga ang amon nga pensyon base mag-aabot nga magkaroon kita sang fiscal collapse. Kami naga disagree sinay kay nga kami lang nga MUP nga ang judiciary, prosecution kag constitutional commission nga naga-enjoy man sang ginatawag nga indexation nga sa diin kung mag-increase ang haras active service nila increase man sila. So kami nga kami gid ang amon nga pananaw kay way kami kapati nga may fiscal collapse nga matabo kung hindi nila pagtadlongon ning pension and retirement law namon. Di way kami agapati agapati kami sa amon nga pananaw nga ining lihok ni Jokno isa ka destabilization sa gobyerno kay nga kung nakabati kamo sa interview sang Rappler kay anay Senador Trillanes gen sa mga nagligad nga presidente iyaman nga ginrekomendar nga ibanan ang empleyado sang gobyerno by 300,000 plus. So kung ibanan mo sa mga 300,000 plus, i-multiply mo by 10, that is 3 million nga mga tao, mga kig sa gobyerno, di ba? Kag karon sa military and uniform personnel naman,
active kag retired maapektuhan sa gina-propose yan eh. Ang buot niya silingon sini, ginatotdan ng buli kag ginadabukan para magalsa kontra sa gobyerno. Siguro kabati man kamo may mga ulo istorya na nga may nagaplano-plano na sangko dita. Okay? So hindi namon gusto matabo kay nga kung ano ang kadalagan nga naagom sang aton nga gobyerno halin sa previous administration kag sa subong magubain na kung maglain naman kung may mga kuroko data. Nagyan na namon kung ano kang kapangabudlay kaysa na siling ko kabuhi ang ginakapatal sang military kag uniform personnel compared sa civilian. Ang civilian kung may holiday ga-enjoy. Ara sila sa pamilya nila, makabakasyon, pero ang military kag uniform personnel diin ara sa frontline. Ilabi na gid kung may mga disaster and calamities nga kinanglan man sila sa ila pamilya, ato sila sa frontline. So lain hindi pwede nga ikomparar ni Jokno ang military kag uniform personnel sa civilian. Kung buot pa kay kumo siya ang Secretary of Finance, pangitaan niya sang medyos nga makakuha pundo kag increase ng sweldo sa ngara sa government bureaucracy sa civilian sector, di ba? Kag para magayo ang aton nga negosyo, ang aton nga ekonomiya, mapataasan man sweldo ang ara sa pribadong sektor, di ba? So amo nang kinanglan naton. So being the Secretary of Finance, trabaho niya manghita pundo. Hindi nga labugayo ng MUP nga sa nasiling ko ang pananaw namon kay domo man siya makuhaan nga ginapainit niya para mag-alsa. Nabatian sang aton nga mga kabombo ang nanging sentimiento diri ni retired Police Lieutenant Angel Sales, ang Vice President ng PNP Retirees Association sang Bilog nga Visayas, Bombo Champ. So ang current nga daan nga pension system nato na Bombo Champ, ang diri nakabuta nga ang pension pwede mabaton sang isa ka military uniform personnel after 20 years sang ila sini nga serbisyo nga wala sa nga minimum pensionable age. So suno kay Secretary Jokno, so ang iban nga mga personnel naton ma-recruit be, for example sa edad nga 20 years old, so pwede na sila ka-retire mag-edad sila 40 kay pwede na sila makakuha pension after sa nga 20 ka tuig nga serbisyo. So ang kalabanan, iya diri example, kung gin-recruit ikaw 20 anyos imo nga edad, pwede ka na ka-retire 40 anyos na ang imo sini nga edad. So suno diri kaya Secretary Jokno, kalabanan ining mga military personnel, military uniform personnel, they live longer than us sa mga ordinaryo man nga sibilyan kasi tungod sa ila sini nga training, amuman sa ila sini nga tolerance nila. So ang iban dira nagakalabot ang edad dangat 90 anyos. So kung mag-retire 40 years old, nakalabot ang edad dangat 90 years old, salod inatanan sang gobyerno ang ila sini nga pensyon. So amo sina ang suno diri kay Secretary Jokno, isa sa mga rason nga posible may ara sang financial collapse. So ang iya diri nga isa sa mga reforma nga ginahambal amo ang bag-uhon ina ang ila sini nga pagbaton sang pensyon. Gusto ni Secretary Jokno nga makabaton ining military uniform personnel sang ila sini nga pensyon mag-edad na sila 57 years old. So amo ina isa man sa mga ginapamatukan sang aton sini mga retirado na military uniform personnel. Amo man ang gusto diri nga reforma, isa pagid ang pag-remove sang automatic indexation sa pension sang mga retired military uniform personnel. Kay ang sa current nga pension system diri, amo ang example naton kung ang average nga isa ka military uniform personnel, ang for example ang isa ka active gali nga miyembro sang security personnel naton nagabaton sang sweldo na 40,000 pesos a month. So ang parehas man nga ranggo sang isa ka retired uniform personnel magabaton man sang 40,000 pesos a month. So may indexation kung ano ang sweldo sang
isa ka active na personnel, amo man ang pensyon nga batunon sang isa ka retired personnel. Amo na ang hindi gusto, amo na ang gusto nga bag-uhon ni Secretary Diokno nga wala na yasang indexation. So mas pwede na lang ang pensyon sang isa ka retirado na nga personnel Bombot Champ. Rason nga ginapamalabagan gid sang aton sini nga mga retirado na nga personnel kay suno sa ila ang dako man ang nangin serbisyo nila sa pungsod sang sila ang naghatag sa ila sini nga panirbisyohon tay ang iban nagalabot sa tag 25 years na dangat 30 ka tuig nga serbisyo sa gobyerno kay sa subong magasto man ang ila sini kuno nga mga maintenance sa bulong tay may ginagastuhan man sa ila sini nga panimalay. So ano gid bala ang tuyo ni Secretary Diokno kay ang iban kuno nga mga komisyon ang sa judiciary naton nga mga retired naman nga mga personnel wala ginahilabtan ni Secretary Diokno. Sila lang gid kuno nga mga military uniform personnel amo ang ginagarit-garit gid rason nga gusto nila kag ginahambal gid nila opinion nila ginahungod ni Secretary Benjamin Diokno sa Department of Finance nga sila gid ang labugayon para panindugan sila kag magkontra batok sa aton nga gobyerno. All right. Ini si Bombo Chari Galia Sumagbaw para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat gid na Bombo Chari Sumagpao. Kabalo ka mo banwang ati hindi lang kay subong nga tuig ginduso ini. Madugay na ning tsimpo as early as 2013 bilang budget secretary diri si Secretary Benjamin Diokno, ginduso yan na ni ang pagpaiway or pagkansilar sang pila ka mga provision sang MUP retirement laws. Sa aton sini nga mga kabumbo kay tawag ya sini ridiculous. Kati ang hambal sang finance secretary wala sila contribution sa ila sini iyang retirement. Tapos kung ano ang ginasweldo sang kasubong sini nila iyang ranggo nga active, ti amo man ang sweldohon sini nila nga mga retired. Ti kada tuig nagasaka, ti kada tuig masaka man ang pensyon nga ginabaton sa mga retired military and uniform personnel. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, ting rason naman niya sa mga MUP ngani, no, ngati sang kami ara sa serbisyo, gintaya man namon sini nga kabuhi. Kun holiday iya ti ara kami sa frontline, ang mga empleyados gobyerno ara sa ila sini nga pamilya. Ti kun ng taon naton sa aton sini matag palamati, may punto man si Secretary Diokno, may punto man ang mga retirees. Una bes, why not ngati ang amon lang yang sektor ang gintutukan, ang iba niya nga wala. Kag bilang finance secretary, siya yang magpalibog nga magpangita sang budget para sa aton sining gobyerno. Pero kung lang taon ni mo sa aton sinimatag palamati, kung may ample budget man ang aton sining gobyerno, ang dako nga chunk sineti nagakanto man lang sa korupsyon. Hindi ko naman siguro kinahanglan pa nga ipangtudlo kung diin diri ang isa sa pinakaklaro nga korupsyon sa pundo sang gobyerno nga ginhimo nga proyekto. Hindi lamang isa, dua, tatlo, kundi madamo. And with that, sa aton sini nga mga tagpalamati, ang nagamanggaranon lang niya, ang nagadamo lang kwarta, ang may pwesto, kag ang mga tao nga kurap, nga yara sa gobyerno. Which is which? Sa aton sini matag palamati, granting for the sake of discussion, maduso ining nasambit karon niya nga MUP Retirement Reform Bill ni Secretary Diokno kay ti may go signal naman ni sa kay President Bongbong Marcos. Kag si President Bongbong Marcos halos majority sang Senate kag lower house mga kalyado niya kung anong kagustuhan sang
presidente. Definitely, maangkon sini. Pero ano kasigurado nga kung may buhinan kita nga mga benepisyo sa isa iya ka sektor, ang ibuhin naton dira kag idugang naton sa iban sini nga sektor sa aton sini matag panamati, ano kasigurado nga gamiton ina sa eksakto? Kag nga ang mga military uniform personnel lamang ang target sa sining reform bill. Ang iban tuyati nga wala. Kung siguro kung may mga patigayunon kag kung sarang iya nga makuhaan ang tanan sa aton sini makabumbo alalangay, no? Pero ang sentimiento sa mga retirees iya hindi mo ni iya siling maagaw or ibaliwala kay sang tsimpo iya nga yara sila sa serbisyo, no? Pareho sabi sa mga katapos ang Armed Forces of the Philippines, halos tagsa sini ka matag adlaw to sa aton sini makabumbog alsama ni atay nila kay basi ambusan to sila sa nga rebelde sang terorista sa bahin sang kapulisan way kakabalo iya pila na ka insidente na tabo nga maserbi lang sa warrant of arrest, nagapreparar na yagali ang arestuhon pinosdakan siya patay. Amo na bala sa aton sini makabumbo, no? Kung may ara pa lang sa win-win solusyon, dapat amo man inang hatagan sa nagakigo nga pagtamod. And by the way, dumduman ko before election sa aton sini nga mga kabumbo. In fairness man kag nadumduman ko lang kay may pipila man ta ka mga uniform personnel iya nga kilala, gahambal nga. Kay BBM kami ang mga police, mga retired, mga militar, no? BBM taya. Bla mo sa piyak to, mga pengto, mga ano na to, mga komunista na to. Pila ba naban guro subong? Ginulsol ni sila engineer. Nga diri man kami yaman. Ilan tuwa balaw? Nagbulig kami tapos ang balik sa amon maintonses yang amon sining ginabaton sining nga pensyon. Share ko lang 7 minutos na nakaligad sa takna sini nga last 2. Standby na sa kapon namang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Isimomot siya Mablanco Hover gabilin sa imo sa mananayang hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, the number 1 radio network in the country, the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo 7. Panakot sa aton mga linuto, dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunog kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert. Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok.
Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho, matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ukon sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang atong nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Dios, gani gamitan naton ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan niwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon.
Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o Afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Welcome sa kahapon lamang program. Lunes kita, a brand new month. May 1, Labor Day. Happy Labor Day sa lahat ng mga manggagawa including me. So it's our day. Happy Labor Day sa atong tanan mga kabombo. New month na kita, Mayo na. It's a very exciting month. May Flores de Mayo. Fiesta here, fiesta there, kag kung ano-ano pa. Wow, super excited ang tanan. Ilibinigay ng mga children nato nila, no? Ang mga teenagers. Siyempre, ang mga seniors, nga hindi man abi sila ma-excite, no? Kahit kundiin maglagaw, ang bilang ng pamilya, siyempre, bit-bit sila. For as long as kayang-kaya pa. Bisa nila gani kayang-kaya, no? Kaya may mga aray, mga family members nga, ang iba na, bisa naka-wheelchair, ay, ginabit-bit, kundiin magkanto. Anyway, kanami ilang tulokon sa amusina. So, welcome mga kabombo sa Lunes ng edisyon sa ating palatuntunan. Again, this is Tita Regine. Hello, kids, sa inyo diratanan. Sa nasakyan ko nga taxi. Ti Edwin, hello dira sa imo. Alright. Welcome mga kabombo, and sa sininga hapon, magadulong na naman kita sa mga manami nga mga istorya para sa inyo tanan. And I hope, no, nga by listening to these beautiful stories, kamo man mainganyo nga magpadala man sa inyong mga kasaysayan. So send na, find time over the weekend. Nangita ka mo oras para makasulat sa KLP? Kabay, no? I just hope so. So, ipadala na, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Here's our song para sa inyo tanan. Plus star na kita dira from the Bombo Music Festival from Albert Acolado. I Need Your Love. Mayong hapon. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I
one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. I need your love, and I also need your stories. More than your love, no? Mas importante ang stories para sa KLP. Anyway, sige, love and your stories, or your stories with love. Ipadala na, diri sa kahapon lamang program. Welcome again mga kabombo, 22 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon. Here we go with our first story. Actually, wala nagbutang sa iyang code name. Nagbutang siya sa iyang full name, pero hindi man siya luyag nga basahon nato ng iyang full name. So, nang ginimo ko, gintagaan ko siya code name, okay lang na. Sige, let's call our first letter sender sa nga hapon kay FB sa Nueva Valencia, Guimaras. FB, pamati ikaw dira. Ikaw na si FB ha, kay wala ka man code name, hindi ka man luyag magtawag ako sa imo mga real name. Gintagaan ta ka, ginbunyagan ta ikaw sa kay FB sa Nueva Valencia, Guimaras. Kung very familiar ikaw sa story nga ini, then you know that it is you. Here we go, mga kabombo. Dear Tita Regine. Kung nag-watch gali si FB sa mobile niya, kaya may picture siya diri o gina-flash na naton sa mga nag-watch dira sa aton. So, ini si FB. Dear Tita Regine, una sa tanan, maayong hapon sa imo kasi sa tanan nga staff sa Bombo Radio. Tita, ining akon nga sulat, bahin ini sa akon bata nga subang. Kag sa subong nga panahon, patay na siya. Bangod kay na aksidente sa motor, kay namiyesta ini siya sa Putotan, Iloilo. Tita Regine, sa hindi ko pa mapadayon ng pagsaysay bahin sa iyang pagka-aksidente, sugdan ko anay ini sang elementarya pa siya.
Tita ining akon bata, maitom ini siya. Kag makasiling man ako nga hindi man ako gali makasiling no nga laway siya. Di syempre kon bata mo gwapo ina para sa isa ka iloy. I agree. Ambot lang sa iban. Agree man na sila. Tita ini nga ako nga bata mabuoti ni siya kay bisan ano ang isugo ko sa iya. Why gid gabalibad. Kung suguon ko siya manglaba kay may bata akong gamay, siya gid ang masuguan sa masarangan lang niya. Tita sa grade 5 and 6 ang iya nga grado, tuo ko siya nga kamot sa amon nga pangabuhi. Tungod kay ang iya amay, hindi man ako makasiling nga matamad, pero may pagka ay siya kung maghulag. Anong ay? So sa lipot nga pulong, hindi mo masaligan o kung maasahan. Okay. ay, gali nga. So ganitita nagpaninguha ako sa pagbulig, pinaagi sa paglalasang kalo. Bisan may gamay ako nga bata. Tita Regine, tungod kay bago ako nagbata, sa ikaanom nga bata, nabughat ako, kag nagmasakit ako. Kagang akon bata, nalutas gid sang isa ka bulan. Nagpabulong ako kay tama kasakit ang akon ulo. Tita Regine, wala ako maghunahuna nga mag-ayo pa ako tungod kay naghala ako palanuka. Abi ko gani tita, mapatay na ako sa tungation. Pero may kaluoy ang Diyos. Bisa nagahigda ako, nagapangamuyo, kay ang akon ginapensar, ang akon kabataan. Tita luwa sa kalo, nagaluto ako sang barbecue nga saging. Gani tita, samtang nag-eskwela siya, ginapadala ko sa iya ang akong ginaluto nga saging sa eskwelahan, mag-recess. Abi mo tita, nagaka-late siya sa klase tungod kay madamo ang nagabakal sa dalan. Gani kung mag-abot siya sa iya nga classroom, masiling ang iyang maestra nga, na-late ka naman? Sige, ibutang ang imo basket sa cabinet kay maklase na kita. Gani tita, kung mag-recess na gani, kuhaon niya ang basket kag mamaligya. Tita sa kaluoy sang Dios, maubos gid ang iya nga baligya. Kag tita ginasingganan ko siya nga kung magpauli ka gani, ginatugon ko sa iya nga ibilin niya ang kapital sang saging kag mantika kag kalamay. Kag ang sobra, ibakal niya sang bugas nga mais. Tita Regine, siguro matingala ka gid nga mais ang akong ginapabakal. Tungod kay didto kami sa Zamboanga nag-estar sa tama ka bukid. Kag tita abi mo, sa pagkalayo pa sang iyang eskwelahan, mga 5 kilometro bukol layo, antes pa mag-abot sa balay. Tita naluwig ako sa iya. Tita sa laktod niya istorya, natapos ang iya nga pag-eskwela sa elementarya, kag naglibog ang akon ulo, kay high school na siya sa sunod nga tuig. Gani tita, wala ako mag-usik sang panahon. Nagkadto ako sa probinsya sang Zamboanga del Sur, nga ginadumalahan sa mga madre, nga amo ang Loyola High School. Kagabi mo tita, nagkadto ako sa pari, nga amo ang parish priest sa Loyola. Kag didto, na istorya ko ang amo nga pari, kag wala gid ako magpensar, nga mabaton siya. Kag gin-interview ako bahin sa akon estado, kag nakilala gali niya ang akon bana, nga amo ang amay sang akon bata. Abi mo tita, sang bataon pa siya, naka-working student pa nini siya sa amo nga pari, kag isa gali siya kasakristan sa amo nga pari sa Loyola. Ganigin baton siya bilang working student, kag kada Sabado lang ang serbisyo niya. Gani tita, natapos gid niya ang iya nga pag-eskwela sa sulod sang 4 ka tuig. Gani nga nalipay gid ako kay naka-graduate na gid siya. Kag abi mo, naglisensya ini siya sa akon nga makadto siya sa syudad sang Zamboanga, kay mangita siya sang obra sa syudad, kay matipon siya, kay maeskwela siya sa college. Gani tita, bisan nagaduha-duha ako kay wala pa siya naanad sa syudad, pero nagpasalig siya nga maghalong lang siya. Gani tita Regine, ginpaupod ko lang siya sa kilala ko nga nag-estar sa syudad sang Zamboanga. Tita natigayon gid, kag nakakita siya sang obra, bilang nagaobra sa higad sang karsada.
Nagaobra siya sa higad sang karsada nga alagyan sang wires sang building nga iyang ginaplayan. Tita, mientras nagaobra siya, nagaputos kitsa sang iya ulo. Kay nahuya siya, kay madamo sang iya classmates nga nagaagi sa iyang ginaobrahan. Tita, naluoy gid ako sa iyang ginaistorya sa akon. Nagahibi ako, kagang akon ginapensar, nga kung tani, kung masaligan lang ang iya amay, hindi tani siya magantos. Tita, sa mayo nga bulig sang panahon, nakasaylo siya sa construction sa mall nga subong amo na ang isa ka mart, kag nakatipon siya sang kwarta, kag nakakita siya sang lote nga ginhatag sang akon kandidato, kag nakapwesto siya, kag nagbakal sang kahoy nga ginpatukod sang balay. Tita, sadto nga tion, dito pa kami sa probinsya, kag ang siling niya sa akon, magtukod siya sang balay, kag kuhaon kami niya. Sa lipot nga pulong, tita, natapos gid niya ang balay. Kag nagsiling siya sa akon, nga mama, saylo ka mo diri sa Zamboanga, kay tapos na ang balay. Tita, nalipay gid ako, kag sang dito na kami tanan sa syudad, nangita man kami sang amon nga maobrahan, gani may katupad kami nga nag-agda sa amon, na kung gusto ko na namon nga mag-obra. Nagsiling ko abaw huugid, kay gusto ko gid nga makaobra, kay bag-o pa lang kami diri. So tita, nakaobra kami sa pagpamulad sang isda, kag kun ugana, isulod sa kahon. Kag tapos tita, mamakas pagid kami, tag 30 pesos ang isa ka banyera. Kag pagkahapon, kuhaon ang amon suhol. Tita, nga akong subang, wala na siya nagaobra sa building. Nag-apply siya sa pagka-security guard. Kag tita, nabaton siya, nag-working student siya, sa adlaw may eskwela, kag sa gabi may duty. Abi mo, tita, natapos gid niya ang 4 ka tuig sa college bilang business management sa EA College sa Zamboanga. Kag tita, sang year 2004, nag-uli kami diri sa Guimaras. Kag diri naka-eskwela ang 4 niya kamanghod sa high school. Tita, nga akong subang, nag-apply naman siya sa pagpanghugas ng botelya diri sa Tanza, tupad sang isa ka trading sa Iloilo. Tita, mientras nagahugas siya sang botelya, tungod kay gamay lang ang iya mahugasan, pero nagdugay, madasig na siya. Kag mientras nagahugas, nag-apply siya sa lain nga obra. Kag nagwardya naman siya, kay amo ini nga trabaho ang nakapatapos sa iya nga mag-eskwela sa college. Kag tita, diri siya nga nakaobra sa isa ka mall sa Mandurriao. Tita, sa nag-aobra na siya sa mall, may tinion nga makakita siya sang kwarta, kay ara siya nag-post sa entrance ng supermarket. Tita, yara nga makakita siya sang 1,000 pesos, kung kaisa 500, kag ang ulihin niya nga nakita, amo ang 2,315, wait lang, 2,315,110. Wow, Diyos ko. Tita, dumaano gid ako sa pagkabati ko sadto. Abi mo, tita, ginbalita gid sa periodiko. Tita, ang wallet nga ato nakita sa isa ka customer. Kag sang iya ginhatagan, ang iya ginhatagan, amo ang akon bata. Kag gin-inform nila sa CRO sang mall. Kag tita, gintanaw sa mga staff sang mall ang amo nga wallet, kag ang mga dokumento, amo ang mga cheque nga permado na sang tag-iya nga amo si, hindi ko lang pagbasahon ha, si Blanc. Isa ka negosyante, kag tita, nagkadtuman tuod ang amo nga tag-iya, kag ginpasalamatan, kag ginhagad sa isa ka fast food chain, kag ginpamahawan siya. Tita, gin-inform sang staff sang mall ang akong bata sa kay Mayor Jerry Treñas, nga amo ang mayor sang Iloilo, kag sa tag-iya sang kwarta nga kun ano ang iya pangayoon. Tita, ang sabat sang bata ko, wala ako nagapangayo sang balos. Gintuman ko lang ang akong obligasyon. Isa pa, gwardya ako. Gusto ko lang makabulig sa akong isig katawo. Kay abi mo, tita, sang gamay pa siya, ginabalan ko siya, nga hindi ka mo mag-angkon sang butang, nga hindi imo. Siguro, gintandaan gid niya ang ako ginhambal sa iya,
Gani, ang picture subong, ari pa sa akon. Gintipigan ko ini bilang handumanan. Tita ang news nga iyang ginuyatan, gintiguluhan nga security guard proves honesty does pay. Kag tita may certificate nga ginhatag ang mall. NPS, Tita Regine, itago lang ang matuod niya nga pangalan. Kag diri ko na lang tapuson ang malaba ko nga panaysayon. Kag pasensya ako tita nga mataas gid ang akong sigilanon. Kag ami mong tita, mientras nagasulat ako, nagahibi ako sa ending sang akong sulat. Kag madamo gid nga salamat ang imong tagpalamati sa imong programa sa KLP, sa Bombo Radio, si FB sang Guimaras, Nueva Valencia. Hindi lang pagbasaha akon ngalan sa kahanginan. Kag tita kung pwede ko masaysay ang bahin sa iyang pagkamatay bilang ikaduhang hitabo sa kabuhi ko, okay? Palihog tita patukara ang kanta nga honesty bilang handumanan sa iyang pagka-honest. Madamo nga salamat sa akon mataas nga sulat. Okay lang gid, pasensya. Lain nga song ang aton nga ginplay kagina sa aton nga intro. So hindi naton ha ma-play ang ina nga song. But of course, we are so very proud of your son, just as you are so proud of him. Laka lang no ang mga tao nowadays, especially knowing how hard life is. Kabudlay sang tanan, kabudlay mangita sang kwarta, and then here you are, nakakita ikaw milyones, but being the honest person that he is, ang imo nga bata, gin-turn over yagid, no? Ang mo to nga kwarta, kay kanami man, ang imo gitudlo sa iya sang una nga, hindi gid magmeter sang butang, o kon ano man dira nga hindi inyo. So siguro, nag-penetrate gid sa iya nga isip. And so that's why, no? Automatic lang gid sa iya. This is not mine. May tag-iya ini nga kwarta, so dapat ibalik ina sa tag-iya. Siguro ginapanumdum niyo man, no? Kung sa akon man abi matabo ang musini akon ini kwarta, tapos nadula ako, and then ang nakakita, wala igin balik. Syempre masakit man. Hindi bala. And so that's why. Lain gid, no? If maging honest kita, and at the same time, inabala nga hindi lang ang aton nga kaugalingon, ang aton nga panumdumon, kundi nga panumdumon ta ang iban nga tao, especially no sa nadulaan. Kung ano kabudlay basi way kita kabalo, ang nadula gali nga ina, inubayad pa ya gali sa hospital o inubayad pa sa tuition, may ara gani nga case, no, nadula iya kwarta, nadula iya wallet, tapos ang amutoy gali iya nga amount ya nga susulod sa wallet. Inubayad pa to yung sa lungon, kay ti man namatyan sila. Kag supposedly siya ang mabayad to sa lungon, ti siya ang nagkapot sa kwarta, and then nawasi pa ang kwarta. So, kasad, no? Tapos, kung may nakakita, hindi pag-ibalik sa nakakita. Tiway ko kabalo kung anong intention sa sila nga kwarta. So, nami gidya, no? Nga kung hindi aton, nakita naton, ibalik gid naton. Kaya gin-acknowledge man, no? Gin-acknowledge ang mall, gin-acknowledge ang ato nga city mayor. And so, that's why, no, nga security guards, honesty, ano ganito? Ngambal mo? But anyway, honesty does pay. Okay, that's it. Lain gid man. So, let us all be honest. Kag may nami, no? May mga makitaan kita nga quotation, nga let us be honest even if others cannot, others will not, but kita, let's just stay honest. Thank you so much gid sa imo. I am sure you're a very proud mother para sa imo nga bata, pero kasubo wala na gali siya. Oy, so very young pa, kay na aksidente sa motor, very young pa nga nadula. Sige FB, anytime padala diri ang episode nga ina nga biyag mo nga i-share naman diri sa aton kung paano nga nadula ang imo nga bata na aksidente sa motor. Salamat gid sa ining unang nga story nga imo nga ginpasakop diri sa kahapon lamang program, and please take care. 38 minutos makalipas ang alas 2, magapanabalik ang kahapon lamang program. Kaupod si Tita Regine
pagkatapos ng yun sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kung sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Tig-ilinit na mga kabombo, dry season na gidri sa aton. Maayo ini nga tiyempo agud maglagaw upod sa mga abyan, barkada kag pamilya. Pero ang mataas nga temperatura nagadalas ng discomfort sa tagsa-tagsa. Paano bala mapabilin nga mangin komportable kag hilway sining mainit nga tiyempo? Magpabugnaw. Kung tuman na gid ang paang, magpabugnaw. Magkaon sang ice cream, ice candy o kung ang paborito sa mga Pinoy nga halo-halo. Tilawi man ang buko juice, fruit shake, smoothies o kung sagot gulaman nga ginabaligya sa lugar nga imo padulungan. Kung hindi ka naman mahilig sa tamis, magpabugnaw paagi sa pagbutang sang ice pack sa imo tangkugo o kung liog, butkon, batiis, ilok kag luko-lukoan. Maligo. Maglangoy kung malapit sa baybay o kung sa swimming pool. Kung wala, sarang ka man mag-shower sa banyo o kung maligo sa bubon. Magkadto sa mga mabugnaw nga destinasyon. Kung hindi ka makaagwanta sa baybay, pwede ka makalagaw sa mga mabugnaw nga lugar. Kaangay sang Baguio, Tagaytay, Sagada, Batanes o kung Bukidnon. Armasi ang kaugalingon sang mga cooling remedies. Magamit sang portable fan para sa instant cooling relief. Pwede ini nga de-battery o kon rechargeable. Kung wala, magdala sang nakaandan nga abaniko. Protehira ng imo panit. Magbutang sa mga sunblock o kon sunscreen nga mayara sang SPF 50 pasaka. Enjoy your summer, mga kabombo! Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabilin ang mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magpanigarilyo o kung magpanabako sa hiligdaan. Patyaanay ang upos ng sigarilyo o kung tabako antes hiyaboy. Hindi ini pag-ihaboy sa basurahan. Ipalayo ang mga nasindihan nga kandila o kung lampara sa kurtina o kung bagay nga madali masunog. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Hindi magamit sa mga kalayo bilang dekorasyon.
Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Ipasiguro nga limpyo kag wala sang nabilin nga baga ang kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tsakyaron ang mga linya sang kuryente kagilayon nga kaayuhon ang mga may bukas o kun guba nga linya. Itugyan sa mga licensed electricians ang pagkaayo sang gubaon nga linya sang kuryente. Hindi pagpaagyon sa idalom sang carpet o kun tela mga linya sang kuryente. Hindi pag-i-overload ang linya sang kuryente paagi sa pagsaksak sang madamo nga mga suga o kun appliances. Ipalayo man sa mga bombilya ang bagay nga madali masunog. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ini nga pahanomdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sa battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kun makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa From Lola D. Sangimaras, Dear Tita Regine. Mayong hapon sa katapos ng Bombo Radyo, labi na gid sa imo Tita Regine. Liwat, nagsulat naman ako sa imo. Ipasakop ko naman sa kahapon lamang program ang inagihan sang akon anak nga babae. Tuhoy ini sa ilang paghigugmaanay, nga duha antes sila kaslon. Samtang ara ako sa city nagatrabaho, nangaluyag ining si D sa kay Nening. Nagaluyag gid man sila. Apang kay tatay lang ginsugid ang ila relasyon. Itago lang ko no anay sa akon. Kung kaisa ga pauli man ko sa balay tapos bulan. Samtang nga nagaobra si Nening sa city, si D nagaobra man dira sa isa kasikat man nga restaurant dira sa city. Kung magpauli ako, si Nening gapabilin sa city. One time, birthday ko, nakipot kid ko. Nga gindalaan ako ni D sa isa ka bilog nga manok. Tita o, siling niya, idugang ina sa pag-celebrate mo sa birthday mo, kag advance happy birthday gali. Nakibot ako. Nga ano balaan niya nga birthday ko? Sabat ko, salamat, ti, kadto ka di. Wala gid ko balahanda, kag wala man ko bisita. Nagkadto gid si D sa balay, sang hapon nga ina. Wala ako maihaw ang manok. Tita siling niya, ako na lang paihawa. Sa gilayon, ginhimos niya ang manok, siya man gani nagluto. Kag sila man gani ni banahon upod sa pagkaon. Sila man lang duha upod ni banahon, upod sa pag-inom, kay may dala si D, beer, para imno nila. Samtang gadugay ang ilang pag-istoryahanay, nagsambit si D sa mga plano nila ni Nening. Sa mga gamit nga tuyo nila baklon, daw ato ba lang may relasyon sila nga duha? Kung kami ni Nening mag-istoryahanay, wala sila relasyon. Kundi nga gapangaluyag lang. Sa ulihi, ginambalan ko si D. Karon kung magpauli ka, antes ka magpauli, may ipamangkot ako sa imo ha. Sa ulihi, naglisensya na siya magpauli. Tisiling ko, D.
Maipamangkot ako sa imo. Ano nay? Bal niya. Ano, may relasyon ka mo ni Nening? Nakita ko gid nagapang-alag-ag si Di magsabat sa akon. Wala pa ta, nagapangluyag pa lang ko sa iya ta. Di sa tinoros ang ginapanghambal mo, do may relasyon na kamuhaw. Kabay pa ta, sabat niya sa akon. Sa ulihig, pamangkot ko si Nening. Sabat niya, ano kuno hambal niya, nay? Wala kuno kamo relasyon. Ay amo gali, nay. Sa ulihi, nagpauli si Nening sa balay. Nanugid nga hindi siya gusto makita si Di. Siling ko nga ahaw. Siling niya, basta lang. Tignapanilagan ko si Nening sa mga hulag niya. Nga akon wala sila ni relasyon. Nga permiya man ni ginaistorya si Di sa akon nga. Kung aga pa gani, nga ginadulong ang bata sa eskwelahan. Ang ginabantayan niya nga bata. Mas aga pa si Di sa iya abot sa eskwelahan. Kaya ginahagad siya maglagaw-lagaw anay. Kaya wala pa buhi isang bata nga ginabantayan niya. Ginabaklan siya kung ano-ano lang da. Labi na gid lotion, perfume, prutas. Di ano, hambal ko. Nobyo mo na si Dihaw. Bal niya hindi na So tinga nga ginabaton mo man, ginapangatag ya. Wala lang, sabat niya. Sa ulihi, may fiesta sa lugar ni Di, lapit man lang sa amon. Pihak naman suba. Natabuan niya, nagpauli ako, kag nagkadto man ako. Nagkita ay kami ni Di. Pagkakita iya sa akon, gayapayapagid siya. Nga nagayuhom-yuhom sa akon. Siling niya ta, upod ka mo ni Nening pauli. Mamangkot niya. Siling ko, wala. Hambal niya, mapauli siya. Tinakita ko nga ng luya si Di. Sa gabi na, nakita ko si Di. Parti sa iya kahubog. Sugataon ko kuntani kag bugnohon. Apang daw wala makakilala sa akon. Gani, ginpabayan ko na lang. Sa gabi na gid, ginpabayle ang kandidata nga agud kung sino taas kwarta amo ang koronahan. Buot ko galihang balon naghiwat honorary dance. Sa hulihin nabatian ko nga si Di, nagbakal. Sige lang, pasaka, bakal gihapon. Tub-tub, nakalabot sa 10,000 tanan. Sang magsuktanay na, wala man lang gali kwarta ibayad. Naggamo na ang baylihan. Apang maayo man, kay may nag-cover sang sala niya, na hindi bayadan tani ang kwarta sang kandidata. Kag tuyo yaman, maggamo man tani Maayo lang kay ara man ang nanay kag kauturan niya. And for your eyes only, tita. Okay, sige. Kag maayo man gid ini sila mga batasan. Kag kilala man ini sa amon lugar. Mahuya man ini sila, nga mahuyaan sila. Gani, bayada na lang nila. Labi na gid, kay ang pakaisahan niya pulos man maayo. Sugod sad to, balita ko, wala na si Di sa lugar nila. Naglakat sa iban nga lugar, nangita obra. Dugay man nga tinuig, nga wala ko balita sa iya. Si Nening, padayon sa pag-eskwela. Ara man gihapon kami kay ama namon. Nasulat ko naman tita Regine sa sulat ko sang una, na nagmasakit si Nening sang cancer kag nagdaog ato. Sa pagpadayon sang sulat ko, sa ulihi, nakibot lang si Nening, nga may nag-text sa cellphone niya. Hello, pwede kay istorya sa imo? Ting ni Nening, nay, may nag-text sa akon, kay di man ni number. Nakita ko nga daw nasadyahan man si Nening. Mabasa ko sa iya mata, nga daw nalipay man siya. Siling niya, nay, pwede ko no kami magkita ay? Pwede sabat ko. Sige, istoryahan na kamo. Basta maayo lang. Kag nagkita ay gid man sila. Sugod sad to, permi na lang sila gi-istoryahanay. Sa ulihin, naglisensya na gid si Di nga mapakago na sila. Pero sa gihapon, kay banahon ko man gihapon ginuna hambal ni Di nga mapakasal na sila. Pero hindi gusto ni Nening magpakasal sa pari kay nahuya siya. Sikreto lang kuno. Naaman, hambal ko. Nasabadan, ako na'y oy. So nadayon gid man ang kasal sa Hall of Justice dira sa city. Apang nagligad ng 3 ka tuig, wala pa si Nening nagbusong. Hambal nila,
Hindi ba lang naging kuhaan si Nening ovary kaya ginoperahan siya sa sakit niya nga ovarian cyst? Pero wala imposible sa mahal nga Diyos. Neng, magsimba ka mo sa San Vicente Ferrer, kay lapit man lang da ka mo. Ambal ko kay Nening. Huunay, sabat ni Nening. Dira man gani kami ni di nagsimba, sagtong nagbalikay kami. Pagligad 3 ka bulan, nanugid si Nening. Nay, 3 ka bulan na nga wala magabot pa mula nun ko. Nay, ay salamat sa mahal nga Diyos. Pagpa-check up ni Nening, positive gid man nga gabusong siya. So kada bulan, ginaupdan ko pa prenatal, tubtub nga magbata siya. May istorya pa gid ako tita, parte sa pagbata niya. Sa gahulat kami sa hospital sang pagbata ni Nening, grabe man ang pangamuyo ko sa mahal nga Diyos, nga luwason si Nening sa katalagman. Ubayan niya si Nening sa iya pagbata. Sang ulihi na batian ko, nagintawag ako ni Nening. Nay, dali-dali man ko nagsunod kay Nening, pero antes sina, nagliso lang gid ko, kay ginpangita ko si di kundiin siya. Wala ko siya makita. Dali-dali na lang ako sunod sa tawo nga gaguyod stretcher. Natingala ako nga ang natabunan habol ang pasyente. Tapos nasulod kami sa elevator. Kagpamatsyag ko, kapasaka kami. Pagbukas ng pertahan, nagpamangkot ang tao nga gaguyod stretcher. Ano mo ni Nay ang patay? Ha? Ano? Patay gali? Inang ginasunod ko? Diyos ko, Ginoo ko. Hindi inang ginasunod ko. Nagtalang gali ako sa ginasundan ko. Yang balya manang, balik ka sa idalom. Mamangkot ka sa information. Dali-dali ako na naog, gali, kay wala, paya si Nening magbata. Gintudluan lang ko nila kung diin ang kwarto ni Nening, kung tapos niya bata. Nagkitaay naman kami ni Di. Di man, masigsugiray lang kami nga duha. Nay, siling niya, kamalas gid sa akon. Patay man gali ang ginsundan ko. Nagtalang man ako. Sa wala pa kabata si Nening, naglakat-lakat anay ako, kay wala man ako ginatuyo. Tubtub kalabot ako sa ginabataan. Baw dito, mabatian mo ang hinibi sa nagabata. May gaugayong, may gapanghakroy, naghalin ako dayon. Kag magpasalipot-pot, pakadto sa CR, kay may babae nga gatulok sa akon, nga gahibi ako. Sa sulod CR, didto ko ubos pautwas hibi ko. Kasakit gali, kung magbata. Didto ko nadumduman nanay ko, kung ano ang pagsakripisyo niya sa pagbata niya sa akon. Kasakit gali batyagon. Wala ako man ina na batyagan sang una, kay cesarean ako sang pagbata ko. Kaglipong man ako sadto sang pagbata ko. Amula na ugaling, tapos nakabata na si Nening, hindi matupungan ang kalipay mo sang makita mo ang apo mo. Ako digid ang nagatipan sa apo ko nga ini kay Nening. Tubtub nga nagdako siya. Amula na ugaling, hindi ako kahalindayon kung gusto ko magpauli isa gimaras, basta ara lang ko permi sa tupad niya. I love you more lang gid permi, batian ko sa iya. Nagdako ang apo ko nga ini nga maayo batasan, maalam, kag labi sa tanan, kamapinalanggaon sa ginikanan. Labi na gid sa akon. Mapisan, sunod gid sa ginikanan niya. Happy gid ko kung sugira nila taas Korea sa mga subjects niya. Average gali, math 100, English 100, kag Chinese 100%, Tagalog 94. Tibalik ta Tita Regine, sang 8 months sining apo ko nga ini, sugoon gani siya magpanihol, mapati man na siya. Kag kanami isa iya magpanihol. Mga 3 na siya katuig. Naglagaw-lagaw kami sa sulod sang compound nila. Sa masakay kami sa salakyan nila, hambal niya, Lola, diri ka lang pungko ha, may kaayuhon pa ako. Mudayon niya suhot sa idalom sa lakyan nila, kuno abi, maging kaayo siya. Tapos malibot-libot siya, kag maglungo-lungo. Abi ko anay ko na ano na, wala man gali. Happy gid ko katama sa apo ko nga ini. Kaysa mga plano niya sa kabuhi niya. Magdako ko, Lola, mapulis ako. Abaw puro na lang kamo pulis. Halos katiyuan mo, pulis. Pakaisahan mo, pulisman. Samtang gadako siya, lain naman gusto. Madoktor naman siya. Walan mo, Lola, kung mag-old ka na gid, ako gid, Lola, ma-take care sa imo. Hindi ko gid ikaw pagpabayan.
Amo ina, nga galain gid buot ko kung dugay hindi ako kadto sa iya. Kung kaisa, alas 11 sa gabi, katawag sa akon, kadtui ako di lola, miss na miss ko na gid ikaw. Para maumpawan, sisiling ko, kiss lang ko sa imo Flying kiss, damo-damo gid. Tita Regine, damo patani ako sang sulat sa imo, parte sa apo ko nga ini, apang kalawig na gid katama. May dugang pagali ako, sa 5 na siya katui, gusto niya regalo sa iya dinosaur nga hampangan. Gintuman man namon, sa ulo niya ang ngalan sang 48 kinds of dinosaurs. Kay kada hampang niya sang cellphone niya, ara ko sa tupad niya, gahigda, ginauntatan niya man hampang sipi niya, balik doon niya ako sina, kagdayo niya ako kisan. I love you la, 100,000 more. May bilin siya nga may bilin siya nga ginapanghambal, may trillion, may silyon. Mabatian ni mama yan wala na silyon, trillion lang, dangat ang pag-isip. Bata pa, ara na sa isip niya nga magsupot kwarta para mag-invest sa negosyo. One time, 3 years old pa lang siya sadto, naghahampang ina siya sang iya tarak-tarak nga gamay. Samtang nga ginapadalagan niya, gakanta ina siya. Thank you Lord, you give me Lola D, that I have Lola D who loves me very much. Lola loves me more and more. I love Lola D more and more. I love Lola D until Lola D rests in peace. Kung naghihigdang amay sa sofa, nabatian niya ang kaina, paina sulit-sulit kanta sang bata niya. Gin-record sang amay ang ginakanta sang bata niya sa cellphone. Ginpabati sa kay Neneng. Daw puro lang ni Lola D ang ginangasal sang bata. Nak, din mo na nabatian ang ginasing mo, nak. Ano ginatudlo ina sa school niya? Ako ang nagsabat. Ayaw kong kilala ako sa maestraya na kay iya-iya, ala na iya, manihi kuman kung anong nagatubo sa pensar niya. Sa isa ka bes, 4 years old niya, 4 years old siya, ang bata nagmasakit, nagpula ang mata sang bata, nga nagaluha-luha, kag nagamuno ang bata, nga masakit ang mata niya. Ako ang ginpasibangdan ni Neneng, nga saliwan gani, nay. Kung magkadto ka di, magtiner ka di sang malawig, hindi ka mag-promise nga balik ka dayon. Kaya ang bata hindi magaling sa pertahan sang bantay kung saan o ka mabalik. Maluoy ka man sa iya. Nagahibiin na siya kung hindi ka mag-abot. Amo ina guro ginhalinan, nga nagparang harok ang mata niya sang hibi. Ipa-check up, gilayon nila ang mata sang bata, dira sa city. Pero doon naglagla pagani ang sakit sang bata. Gilayon gintawgan ni D ang doktor kay araman sa iyang reseta ngalan sang klinik niya. Nagsabat siya nga ato siya sa Pasig, dito may clinic man siya dito. So liwat gintawgan ni D pero ang i-assistant ang kasabat. Sa ulihi hindi na makontak. Ginpa-check up liwat sa ibang nga doktor na infection gali ang mata sang bata. Ginpa CT scan apang si D hindi mahimos, nagpagimaras, nagkadto sa sarwana. May lana nga ginhaplo sa mata sang bata. Naakig ako sa iya. Hindi man si D kadikta akig sa akon, kundi sila ni Neneng nag-away. Kag nabatian ko kung ano sina nga ako gali ang malain diri, mapauli ako. Pero wala madayon pauli ko, kag ginpunggan ako ni Neneng. Kung magpauli kanay, malain na gid ang sitwasyon sang bata. Way kita diri sa mahimo, kundi magpangamuyo sa mahal nga Dios. Ginabalan ko si Neneng, text ka kay pastora, nga buligan kita prayer, nga ila i-healing prayer ang sakit sang mata sang bata. Pagkaaga nagdesisyon si Neneng nga dalon sa hospital. Sa nadumduman ni Neneng, ang doktor ni ama nga para sa mata. So dito niya gipadoktor ang bata. Sa malipot nga istorya, nag-ayo gid man ang mata sang bata. Hasta na lang diri ang tagpadala, Lola D. sang Gimaras. Kag PS, laktod lang ni kituman kalawig sa sulat ko. Umpisan ko sulat alauna sa kaagahon, 2:57 kag matapos. So ginaamat-amat ko lang inisulat, Tita Regine, kung maayo pa matsyag ko, sa liwat, kapangayo ako pasensya sang kalawig sa sulat ko, maayong hapon lang sa imo. Kabay hatagan ka sang Dios, maayong lawas, kag malawig nga kabuhi, agud nga malawig pagid ining programa. Kahapon lamang. Salamat, Lola D. sang Gimaras. So, nag-labor ang imo bata. It's Labor Day also today. Ang joke dira is that, ang tutuod ko nung nag-labor ang mga ara sa delivery room. Sa labor room. We're saying a prayer, ha? Sa mga iloy dira nga sa sini nga mga inora, sa sini nga adlaw manugbata
tuod-tuod gid nga naga-labor. So, kabay nga mangin mahulas lang ang inyong nga pagbata. God be with you. And God be with you also. Lola D, nga love mo gid ang imo nga apo. At the same time, love na love ka gid. Sang imo man nga apo is very smart. Bata pa, very bright na. Wow, love na love sang ginikanan. Love na love pa gid sang lola. Do hindi na maghalin, no? Sa tupad, kag gusto sa bata, aral lang permi si lola. Ti amo gid na, kung mangin lola na ikaw, sige, pagbigyan na ang apo. Thank you so much, Gid. And sa inyo tanan mga kabombo, salamat sa inyong pag-share sa inyong oras sa sining nga hapon. I know that you're having a great time. Kung diin man kami subong, kamusubong, and salamat, Gid. Wherever you are, kaupod niyo ako sa gihapon din sa Kahapon Lamang program because you choose to listen to beautiful stories. And mas manami pa, Gid, if you can share your own stories. So, i-email na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala lang sa Kahapon Lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Was, padayunan naton ang mga very enjoyable stories nga ginapalabot diri sa Kahapon Lamang program. Salamat, kids, sa inyo tanan. Sa gihapon ni ninyo lagad si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Balikay kita tomorrow. Good afternoon and God bless.